mga activities para sa pag-obserbar sang National Women's Month santo sa Department Order nga gin-issue sa Department of Education. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Ian Arnold Arnaiz, mayara sang pila ka mga programang Department of Education Division of Negros Occidental para sa pag-obserbar sang National Women's Month. Suno kay Arnaiz, ang mga activities nga nakabutang sa Department Order ang nakadepende na sa mga manunudlo kung paano nila inipatigayunon nga wala nagakaistorbo ang pagklase sa mga estudyante. Sunod diri mahimo man nga hindi na magpatigayon sa programa ang mga eskwelahan para sa National Women's Month, sa baylo mahimo lamang sila nga magpangtapik sang ilang mga advocacy materials sa eskwelahan. Ginpahayag man sini nga mahimo man nga ang mga manunudlo nga magpatigayon sang programa para sa obserbasyon sang National Women's Month sa tion sa alas 4:30 tubtob alas 5 sang takna sa hapon bangod wala na ini sang klase. Actually, why kita sang naging mando nga kung baga amo gini nga oras o kung ano. As what I said, diskarte sa mga eskwelahan kung paano nila kundi nila isulot nga mga oras ang inyong nga mga programa. Kasi man lang nga wide silang lano nga programa, pwede man lang sila manapik sa mga advocacy materials nila regarding women. Pwede man kung ang wala silang lano nga i-disrupt ang klase para lang mapatigayon ang pag-celebrar sa Women's Month. Nabatian ang kabahin sa pahayag ni Ian Arnold Arnaiz, sa Public Information Officer sang DepEd Negros Occidental. Magaparegayon ang mga manunudlo sa syudad sa Bacolod sang Kon March Rally bilang suporta sa kinamatarong sa mga kababainhan nga manunudlo sa Marso 8 sang hapon kadungan sa International Women's Day. Sa TV sang Bombo Radyo Bacolod kay Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation. Ang March Rally sa mga manunudlo ang mag-umpisa sabay sa Fountain of Justice ka maglibot sa Bacolod Bacolod City Public Plaza, bakag magabalik sa Fountain of Justice para sa patigayon nga simple nga programa. Sa kay Hilangre ang March Rally nga paregayon ang may tinutuyo nga magpanawagan sa Department of Budget and Management nga matagan man sa pagtamod ang panawagan sa manunudlo sa nga salary increase. Sunod diri ginapawagan sa maini nga ang 27,000 pesos nga sweldo pasakaan ini nga mangin 50,000 pesos bagot iniman ang natabo sa iban nga sektor. Sa kay Hilangre sa tion ni President Rodrigo Duterte doble sa ning sweldo sa militar, kapulisan kag mga nurses. Apang sila nga mga manunudlo ang wala gid nagdobleng ilang sweldo sa baylo gipasakan lamang ini sang 6,000 pesos. Sunod diri ang 2016 pa o sang 2016 pa kun tani ipatuman ang pagdoble sa sweldo sa mga manunudlo apang ginhulat sila bangod kinahanglan nga unahon ang mga uniform personnel. Sunod diri kulang ang ginakita sa mga manunudlo bangod bisan ano kakinot hindi man sa gyapon makaigo bangod tuman na kamahal ang balaklon sa karon. Nagala ini nga matabo ang salary increase sa karon nga administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nagpanawagan man ini sa mga manunudlo nga hindi napaghulaton ang Division Memorandum antes mag-upod sa March Rally bangod para man sa ila ang kausa sini. We will have a March Rally in support sa teachers' rights March 8 dira sa Fountain of Justice 4 p.m. Ang magalibot ini public plaza at mag-converge sa Fountain of Justice wherein magahiwat kita sang simple nga programa paghinyo man sa aton nga DBM sa aton nga gobyerno nga impusan ang salary sa teachers. Ang kabahin sa pahayag ni Bacolod City Public Schools Teachers Federation President Richard Hilangre. Ginakwestiyon sa karon sang presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation nga kinahanglan pa hulaton ang resulta sang pagtuon sang World Bank antes pasakan sang sweldo ang mga manunudlo. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Richard Hilangre, ang World Bank ang isa ka lending institution ang madugay na nga nagakontrolar sa edukasyon sa Pilipinas agud makapadala sang skilled overseas Filipino workers sa ila nga institution. Suno kay Hilangre, wala man sila nakahibalo kundi wat nga maghulam liwa ang Pilipinas para sa mahatag o matatag curriculum. Suno diri nagalain man ang ilang buot bangod mismo. Si Vice President Sara Duterte ang nagpahayag nga ang pag-imbestigar sang International Criminal Court sa kaso sa nikag sang iya amay ang sang foreign intervention apang nga ang World Bank mahimo nga magtuon sa sitwasyon sa mga manunudlo antes ipasakaan ang sweldo.
Dugang pa sini, paano kung maghambal ang World Bank nga hindi lang anay pagpasaka ng sweldo apang ang matud nga sitwasyon sa mga manunudlo ang kinahanglanon na gid sang salary increase. Sunod diri dapat ang gobyerno na mismong magtuon agud mahibaluan ang matud nga sitwasyon sa mga manunudlo sa Pilipinas sang sa foreign lending institution pa antes ipasakaan ng sweldo sa mga ini. Dapat ilang tunaan mismo pamangkupo ng mga teachers ano nang kaimtangan ninyo o ano kanu nagahangla na kunalo no ako ng inyong mga moonlighting kay hindi na kamo wala mo nagtatani para na kung nagakaigo ang pag-study ilan na increase ng salary ti ang aton kapulisan ginamo na sa muna ti ilaman size naga-moonlighting man mo iba nag-engage sa illegal activities kaya mo to gindubo ng salaries. Nabatian ang kabahin sa pahayag ni Bacolod City Public School Teachers Federation President Richard Herange. Gintupok sang kalayog 3 ka mapuloyan sa Magsasay Avenue sa Barangay Singkang Airport. Syudad sa Bacolod pasado alas 5 na kahapon sang hapon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Ercel Sonalan ang nagahigda ini kaupo ng nga babata sa ila balaya kag nakibot na lamang ini nga nagkalayo sa likod nila kag indi sa ila sulod balaya. Suno kay Sonalan nga wala na inim na kasuksok sa tsinelas bangod na ginangagaw sa digwa sa ila balay kaupo ng mga kabataan sini bagod nataranta na siya bagod man madasig nga naglapta ang kalayo. Temporaryo naman nga ako na temporaryo man nga sa balay sa iugangan sila magatiner matapos masunog ang balay. Nakibot man lang kami nga nagkalayo sa likod namon. Hindi sa amon sulod niya. Hindi sa amon halin nakalayo sa likod. Kaya ang kwarto namon, ang dingding namon bala. Ang dingding namon nagulpe nakalayo sa likod yan nagsugod. Hindi sa sulod namon balay. Apat kami sa sulod na. Ang kabayan sa pahayag ni Ercel Sonalan isa sa mga nasunugan. Samtang ipahayag naman ni Marjorie Soriano gindumdum sini nga may ara lang sang nagpanutod sa ilang lugar ganigin kadtuan niya ini agud nga sa wayon kuntani. Suno kay Soriano nga pagkakita sini nga nagakasunog na ang balay. Gibasehan sini sang tubig ang ara sa labador apang wala ini napalong ka naglapta pagid ini bagod sa babaskog nga hangin. Ginpangagaw man sini papatay ang main switch sa kuryente kag ginangagaw man dala sa gwa ang ilokon sa gwa ang sang ila balaya ang iya mga kabataan. O kita ko sa may kay gapa merienda kami mong tatlo. Te ako gatubang ko sa bintana namong abre. Tapos nang kita ko gadaba-daba ang kalayo, ti abi ko gatutod lang sa likod kasi kita sa wayong ko tinaglakat ko sa likod namon. Igo ko gadaba-daba naged ara sa ang tiyagang ko halin sa sulod ang sunog mo gapagwa lang ang kalayo sa ilang ato. May tubig ko nga napundo sa labador. So gimbasyahan ko ingagaw kay para hindi maglaptang kalayo, galing kay baskog ang hangin. Si Marjorie Soriano isa man sa mga nasunugan. Samtang suno naman kay Eduardo Barbas nga nagingago na lang sila sa gwa sa ilabalay sa makita nga nagadaba-daba na ang kalayo. Lunsay wala sa nasalbar nga gamit ang mga nasunugan. Pero pa sa karon ang investigasyon sa Bacolod City Fire Station agad nga matumod ang gintunaan sang sunog. Sa katapusan nga balita lokal, nagapabilin sa Bacolod City Police Station 4 ang suspect sa road rage na nagluntad sa Burgos Extension na tubang sang East Lawn, Barangay Estefania, Bacolod City sang Martes, Pebrero 27. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Francis de Pasukat, Station Commander sang Bacolod City Police Station 4, alas 12 sang takna sang ugto na tabuang road rage incident kung sa diin ang mga biktima ang ginkilala nga Sunday Mark Gelario, 36 anyos, glass installer, kag Gerson Bangkiling, 23 anyos, lunsay mga residente sang Purok Araw, Barangay Estefania. Samtang ang suspect ang ginkilala kay Fidel C. Flores, 47 anyos, kasado kag residente man sa nasambit nga barangay. Suno kay Depasukat, nag-umpisa ang insidente bangod nagpangakig si Flores kung sa diin nagluntad ang komprontasyon kag hinali na lang ginbuksan sang suspect ang salakyan sa mga biktima kag ginsumbag kag ginturisok pa ang isa sa biktima. Suno sa Station Commander Apisar sang natabo nagpangayo pa sang pasensyang mga biktima sa suspect apang wala ang mga ini naglaom nga liwat sila ginbantayan sang suspect nga maglabay ang salakyan sang mga biktima. Sang makalabay mga inigin lampusan sang suspect ang ila sa lakyan sang bato kung sa diin nawasak ang windshield. Wala pa makontento ang suspect ginagas pa ang mga ini samtang dalang kahoy apang natigayon nga punggan sa mga nakasaksi kag sang mga kapulisan nga nagresponde sa insidente. Naaresto si Flores kag nagapabili nini sa Bacolod Police Station 4 bangod handa ang mga biktima magpasaka sang kaso batok diri. Suno kay Dipasukat si Flores ang imbolbado sa pila ka road rage accident kag isa diri ang nag-viral sadtong Setyembre
Abre tuig 2023. Matapos nga naggabot sang kutsilyo ang ini nga may nakagitgitan nga grupo sa mga cyclist sa syudad sang Talisay. Ginpahayag sang station commander nga posible nga pangatubang sang kaso nga slight physical injuries, malicious mischief kag threat si Flores apang depende pa sa prosecutor kung ano nga kaso nga ipasaka batok sa suspect. Nagpanugyan si Dapasukat nga kung nagamaneho dapat kalmado kag likawan ang magpanginit agud malikawan ang kaangay nga insidente. Kaya matamat man sila sa kilid, nagpahiwag kasi hindi nakababatsag sakit ang driver. Wala sa naglaom nga ang kamuto nga sa atong suspitsado, nagabantay gali sa dalan, no? Nang nakita yung salakyan nga ara sa salakyan nga sa biktima ara, iligin ng pusa, no? Sa bato, inaboy sa bato, tunaan sa wasak ng windshield, no? Ang salakyan. Tapos nagwa ni sa salakyan ng duwa, iyan ni gapong malagas, no? Sa kahoy, nagbalakon siya, may kahoy siya. Nabatian ang kabayan ang pahayag ni Police Captain Francis De Pasukat, Station Commander sa Bacolod Police Station 4. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligid sa tak ng alas 6 sa aga, makabombo sa amon sa ring pagbalik, ibalonda pinakuling alakat sang panahon. Nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center, ang mga detalye sa mabalita national, international, kag iban pa, pagkatapos kinamang sining. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkup. Dire sa aton sa ring pagparagad sa Sarimatilion, balota pinakuling rakat sang panahon. Nagikan sa aton nga Bombo Weather Center, kapon si Bombo Salde Foro II. Yes, Bombo fans, mga kabombo, sa aton nga weather update subong nga Lunes. Ang northeast monsoon na mag-apekto sa extreme northern Luzon, samtang ang easterly sa mag-apekto sa nabilin nga bahin sang pungsod. May eksperyensang sa Batanes, Cagayan, kag Isabela, magalumon nga kalangitan, nga may mahinay nga mga pag-ulan tugas ang northeast monsoon. Ang nabilin nga bahin sang pungsod lakip na sa Metro Manila maka-eksperyensya sa magulugal-umon. Tubtub sa magalumon nga kalangitan nga may panalagsa nga mga pagpanalithi. Tubtub sa madamon nga mga pag-ulan dala sang easterlies kag localized thunderstorms. Mabatsagan sa Northern Luzon, kaga nasidlangan nga bahin sang pungsod. Ang kasarangan tubtub sa makusog nga uyop sang hangin. Padulon sa nasidlangan, tubtub namin na nasidlangan. Ang baybayan namin makasarangan tubtub sa mabaskog ang pagbalod. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makabatsag sang mahinay tubtub sa kasarangan nga uyop sang hangin. Padulon sa nasidlangan, tubtub namin na nasidlangan. Ang baybayan namin makanay tubtub sa kasarangan ng pagbalod. Samtang sa ato naman nga antad sang temperatura diri sa syudad sang Bacolod. 23 to 34 degrees Celsius, 0% ang chance ng pag-ulan. Ang hangin may kabasgon niya 11 km per hour, clear with periodic clouds, Metro Manila. 23 to 32 degrees Celsius, 0% ang chance ng pag-ulan. Ang hangin may kabasgon niya 3 km per hour, clear skies, La Union. 23 to 27 degrees Celsius, 0% ang chance ng pag-ulan. Ang hangin may kabasgon niya 14 km per hour with clear skies, Rojas. 25 to 31 degrees Celsius, 5% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 18 km per hour with isolated thunderstorms, Cagayan de Oro. 23 to 29 degrees Celsius, 0% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 8 km per hour, partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 6:01 subong nga aga kay magatunod alas 5:59 karon sa hapon gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldi Foro the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio.
Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 24 minutos sa kaligad sa takna ang alas 6 sa aga. Makabombo, kagkaroon dito na kita sa Maritali sa Babalita National. Nag-abot na sabay sa Melbourne, Australia sa President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. agad makigbahin sa Association of Southeast Asian Nations sa Condesian Australia Special Summit. Nagland ang presidential plane sa ginsakat sa Presidente kag sa bilog nga Philippine Delegation alas 7:15 sa gabi kon alas 4:15 oras sa Pilipinas. Welcome ni Assistant Minister for Foreign Affairs Tim Watts, Australian Ambassador to the Philippines HKU, ASEAN Leader Liaison Officer Army Eldridge, kag iban pa nga magpasala sa Marcos kag First Lady Lisa Araneta Marcos pagabot sa mga ini sa Melbourne Airport. Sa departure speech ginpahig ni Marcos nga ang summit ang naga-commemorate sa 50 na katuig nga ASEAN-Australian Relations Santo sabay sa investigasyon o kon imbitasyon ni Australian Prime Minister Anthony Albanese. Sunod din mayara sa duha ka mga main engagement kaupo ng leaders sa plenary kung sa diin pagdiskusyonan ang regional bloc kag operasyon sa Australia. Sa sidelines ang summit gipahayag ni Marcos nga magaparegon ini sa bilateral meetings kaupo ng Prime Minister sa Cambodia kag New Zealand agod nga mas mapasanyog pa ang kooperasyon. Mas nagdamo ang deployment ng maritime militia sa China sa Mischief Reef o kung sa Panganiban Reef sang Hulyo tuig 2023 kung sa diin hindi magdubo sa 180 ka mga barko ang nakit-an nga nagatipon sa exclusive economic zone sang Pilipinas. Sa isa ka report nga gin-publish sang Pebrero 28 ginpahayag sang Asia Maritime Transparency Initiative of the Center for Strategic and International Studies nga sa kabugusan nga 2023 nakatrack ini sa Chinese ships nga deploy sa West Philippine Sea gamit ang satellite imagery. Partikular na sa masunod ng mga area sa Fury Cross Reef, Hughes Reef, Iroquois Reef, Subi Reef, Tito Reef, Sandy Cay, Whitsun Reef, Gavin Reef, Philippine Maritime Features Mischief Reef, Panganiban, Scarborough Shoal, Bajo de Masinloc, kag Second Thomas Shoal o kon Ayungin. Naka-report ini sang average ng 195 Chinese militia vessels nga may kadakuon sang 45 tubtob 65 meters nga naobserbahan sa nasambit nga mga lokasyon sang tinalikdan nga tuig. Kabugusan nga 183 ka mga barko ang nakit-an nga nagatipon sa Mischief Reef lamang sang Hulyo. Apisar sinigin pahayag ni West Philippine Sea Commodore Roy Vincent Trinidad nga hindi alarming ang sitwasyon kag makabig lamang nga normal. Padayon pa nga ginapangita ang isa ka anong kabulan nga lapsag matapos naglugdang ang isa ka passenger boat sa Zamboanga City nga magabiyahe ko tali padulong sa Basilan. Na-rescue naman sa otoridad ang 43 ka mga pasahero nga sakaya sa motorized bangka nga padulong ko tani sabay sa Lanawan Island sa tabuan la sa Basilan. Tanan nga pasahero gyara sa mayong kaimtangan magluwas lamang sa isa ka anong kabulan nga lapsag nga naulog dagikan sa kamot sang iya iloy samtang nagalubog ang barko. Gindala ang mga survivors sa Zamboanga City agod nga tagan sa nagakaigo nga medical atensyon. Ginapaipiskaran pa ang posibilidad nga overloaded ang barko nga posibleng gintunaan sang insidente. Sa katapusan nga balita national, nagpahanumdom ang Bureau of Immigration sa mga minor de edad nga solo nga magabiyahe padulong sa Eras Tour concert ni Taylor Swift sa Singapore nga kinahanglan sa mga ini mag-secure sa isa ka clearance na gikan sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD. Suno sa BI, required ang isa ka travel clearance kag parental consent para sa mga biyahero nga nagaedad sang manubo sa 18 kag magabiyahe sang nagaisahanon o kun mayupod apang hindi sinigi ni kanan. Malapit 150,000 Filipino departures ang ginalauman sa una nga semana sang Marso kun sa diin wala pa nalakip ang mga magatambong sa Eras Tour humalin Marso 2 tubtob Marso 9. Suno kay BI Commissioner Norman Tansinco, ila ginalauman ang pagsaka sang numero sa mga biyahero sa una nga semana sang Marso sa concert period ni Taylor Swift kag kadungan man ang pagsulod sang summer season. Ginapahanumduman man ang mga biyahero nga mag-fill out sang ila e-travel forms 72 ka oras o 72 ka oras antes magbiya kag mag-check-in 3 ka oras ang ila nga flight.
Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 28 minutos sa kaligad sa takdang alas 6 aga sa ilo kita sa Babarita International. Ini magtambong ang Israeli sa ang Israel sa ceasefire talks sa Cairo matapos nga wala nagresponde ang Hamas sa Israeli terms na tuloy sa pagnegosyar sa temporaryo nga nag-untat o kon nga untat gera. Suno sa kampos ang Hamas galuwag sa grupo nga ang permanente na nga pag-untat sa pagrinawa atis magkasugot nga hilwayon ang House of Justice ginpaligan sa Estados Unidos sa labing una sa ring humanitarian airdrop sa Gaza kay gipahiga nakitaan sila o kon nakitaan sini ang mga sibilyan nga nalabot ang delivery ginkritisay sang aid groups ang effort bilang hindi epektibo samtang nagapadayon na ang Israel sa pag-obstruct sa delivery sa madamo nga ayuda ini magnabo sa 15 ka mga kabataan na ang nagkalamatay bangod sa malnutrition kag dehydration sa Gaza. Suno sa Health Ministry, suno naman sa United Nations Children's Fund o UNICEF ang death toll sa mga kabataan na posible pa nga magsaka kung wala sang immediate intervention. Sa katapusan nga balita international, nag-apelar si Pope Francis sang pagtapos sang konflikto sa Gaza, kadungan sang pagpakita sini sang senyales sang recovery matapos nagsuprer sang bronchitis. Gindelegate sang 87-year-old nga Santo Papa sa isa ka aid ang pagbasa sang isa ka speech sa isa ka seremonya sang Sabado kag sang Miyerkules. Nagbiyahe ni pagdulong sa isa ka hospital sa Rome matapos nga wala ini natigayon nga makabasa sa iya weekly audience bangod sa paglain sang pamatsyag. Suno kay Francis nga maayo na ang tingog sa Angelus prayer sa Rome, kada adlaw ginadala sini sa iya tagipusoon ang kasakit sa mga nagaantos nga populasyon sa Palestine kag Israel bangod sa nagapadayon nga hostilities kun sa din linibo ang patay, pilason kag nawad-an sang palangawian. Ginhangkat sini ang mga tagpalamati nga magpanawagan sa pag-untat sang giyera. Si Francis ang may pila ka health issues nga ginsuprer sa nagliligad nga mga binulan. Napilitan ini nga ikanselar ang biyahe sini sa COP28 climate meeting sa Dubai sang Disyembre bangod sa mga epekto sang influenza kag lung inflammation. Sang Enero wala sini na kompleto nga ka speech bangod sa bronchitis. Kagaroon sa ato sa ring balita nga espesyal, ang iban nga mga babaye ang wala gid ginatagan sa kahigunan nga makabusong ka makabata apang mayra naman sang bless katama bangod sa madamo nga mga kabataan. Kanga na lamang sa isa ka babaye nga nakabata sa masobra sa 30 kabilog. Siya amo si Mariam Nabatanzi o kon Baberye kag kilala bilang Mama Uganda. Nagaedad pa lamang ini sa 12 anyos si Mariam sang ini ang ginbaligya sa iyang magirikanan kung sa diin ginkasal sa isa ka lalaki kag nag-edad sa 13 anyos siya nga nagbusong. Ginbugayan sang 4 ka sets sang kapid nga bata, 5 ka sets sang triplets, 5 ka sets sang quadruplets kag makaisa lamang makabata sang isa. Puwerte ka fertile, no? Gipahayag sa doktor nga ang may hindi kinandan na medical condition si Mariam bagod na tukiman nga mayroon ini sa abnormal nga karakuon sa ovaries nga nagresulta sa kondisyon nga hyperovulation. Suno sa doktor nga wala na sa family planning nga makasolbar sa problema ni Mariam. Nebuloan nga bisan nga may pinasahi nga medical condition si Mariam nga kaanda na nga mas mataas gid man ang fertility rates sa Uganda kung sa diin ang average sa mga 5.6 ka mga bata sa kada babae nga doble pa sa world average nga 2.4 ka mga kabataan sa kada babae. Sa balita sa negosyo, positibo ang Philippine Economic Zone Authority nga mas madamo pa nga mga investment halin sa Estados Unidos ang magasulod sa Pilipinas sini nga tuig. Bangod ini sa gintalana subong nga bulan sa US Presidential Trade and Investment Mission nga pamunuan sa US Secretary of Commerce nga si Gina Raimundo. Ini ang patigayunon sa maabot nga Marso 11 tubtob 12 tuig 2024. Base sa karon nga datos sang PEZA ang Estados Unidos ang ikaduha sa pinakadako nga pungsod nga naga-invest sa mga economic zone nga yara sa idalom sang ila ahensya. Ini ang katumbas ang masobra 14% sa mga registered business samtang magluwas diri mayara sang 355 US locator companies ang yara sa mga economic zones sang PEZA kag may kabilugan nga investment portfolio nga nagalabot sa masobra 404 billion pesos nga nagaresulta sa bilyones dolyares nga balor sang export sa Pilipinas kalakip diri ang trabaho para sa masobra 365,000 nga mga Pilipino.
Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 1 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 74 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 17 centavos. Ang euro may baylo nga 60 pesos and 70 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 14 pesos and 97 centavos. Ang average nga presyo sang produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded ang may balor nga 64 pesos and 15 centavos tubtob, 67 pesos and 35 centavos. Ang premium ang may balor nga 65 pesos and 5 centavos tubtob 74 pesos. Ang diesel ang may balor nga 59 pesos and 75 centavos tubtob 62 pesos and 65 centavos. Kagkaroon sabay sa ato sa balita sa inampang ginpamatukan ni FIFA President Gianni Infantino antes pa man ipatigayonon na ang annual meeting sa International Football Association Board ang ideya kag ginadihon na nga plano sa pila ka mga mamaridha sang football nga gamiton na ang blue cards. Ginpanindugan ni Infantino sa iyang pahayag nga nagapamatok siya diri kag ginasiguro niya nga hindi ini magamit na sa elite level nga mga hampang. Ang nasabit nga blue cards ang dugang paandam ko tani kaupod ang mga nakaandan nga makita sa football game kakaisang yellow kag red cards nga ginagamit bilang panumdum sa tion nga may ginalapas nga patakaran ang mga manughampang. Samtang bukas naman siya sa ideya kay iban pa nga mga suwestyon o kung hagna nga nagasanto sa gihapon sa tradisyon sa patag sang football. Sa balita sa entertainment, nagtaliwan na ang award-winning actress Jacqueline Jose kahapon March 3 sa edad nga 59 years old. Ini ang ginkumpirma sa giabyan niya si Senator Jinggoy Estrada. Si Jacqueline ang may matuod nga pangalan nga Mary Jane Gak ang nasaapuan nga wala na sang kabuhi sa sulod sang Ilabalay sa Quezon City. Suno sa inisyal nga impormasyon, wala na naga-reply sa mga mensahe kag mga tawag sang iya himata si Jose. Gani ginpakatuan nini sa ila agud i-check yaron kung sa diin nasapuan na lang ini nga wala na sang kabuhi. Samtang management sini nga PPL Entertainment Incorporated ang nagkumpirmar man sang pagtaliwan sang batikan nga aktres. Nagapangayo man sang pangamuyo ang pamilya Gak kag man para sa eternal repose sang nagtaliwang nga aktres kag nagapangayo man ang pamilya sang nga respetuhon ang ilang nga privacy samtang nagakalisod sa pagtaliwan sang aktres. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 35 minutos sa kaligid sa takna nga alas 6 aga makabombo inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa morning edition karon nga daw sang Lunes Marso 4 tuig 2024. Mga kabombo, kami ang inyo mga balita. Bombo, Mia May Francisco. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa popo na pagpati para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sabay sa ato sa Liga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Denver Quijano May Tigoro, Ningas, Kugon. Katawong galitan awon. Kung wala sa nagaparking sa aton dalanon, kabay pa ini magapadayon. Kay para man ini sa aton nga mga bakulod nun. Kabay pa hindi ini manginingas kugon. Clamping dapat sige-sigiyon ang operasyon. Dapat wala lang sang pilion. Imol ka man o banggaranon. Kabay pa magalimpyon ang aton dalanon. Disiplina lang sa aton kaugalingon. Kay kita man ang nagaantos sa gihapon. Kung aton kasuguan, hindi naton pagsundon. Ang ini nga pangunahuna kag pananawan ging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintulaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo, welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Lunes, pesa 4 sa bulan sang Marso sa nga tuig 2024. Inyo makaupo sa buong aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, ang COMELEC registration sa Barangay Alihis gindagsa sa mga pumuluyo sang Sabado. Aton pagkakuha ng mga report ni Bombo Grace Lynn Lobaton na natuhoy dire karon, may report man si Bombo Grace, may kang tanan sa aksidente nga nagluntad sa may syudad sang La Carlota kung sa diin lalaki nadulaan gid sang kabuhi. Isa ka persona
ang patay, no, nagasakay ini siya sa motorsiklo. Sa balita nasyonal, ang suba didto sa may Bulalakaw, Oriental Mindoro, nagmalanagid bangod sining dry spell nga gintuga sang El Nino. Dito sa may Bulalakaw, nagdeklara naman sa state of calamity matapos nga tuman gid ang halit nga gintuga sining epekto sang El Nino kag dry spell sa ilang nga mga talamnan. Sa balita international, si Vice President Kamala Harris liwat nga nagpanawagan sang temporaryong ceasefire dito sa may Gaza. Siling nakaina wala nagtambong ang Israel bangod nga hindi sila magpasagot sa deal sang Hamas. Tiyang Hamas hindi man nag-compromise, ang gusto nila permanente nga ceasefire. Tiambot ko na ning mangindangatan sa ilang paginunanon kung maka-broker gid man sila sang deal no para sa mga Palestinians dito, ang mga sibilyan nga sa Gaza kag para sa mga hostages man nga yara sa luyo sang Hamas militante. Philippines Standard Time 41 minutos na nakaligas sa taknala sa isang aga. Pagbalik sa atong palatuntunan at bakuan ang mga report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante. Philippine Standard Time, 45 minutos ang nakaliga sa taknala sa isang aga. Balik ito diri sa atong latuntunan Bombo Report 2nd edition. Katuan nato na detalye sa mga report ni Bombo Gracelyn Lobaton, natuhoy sining COMELEC registration, ginpatigayon sa Barangay Alihis sang Sabado, kag ining aksidente nga nagluntad sa may syudad sang La Carlota. Yara sa piyang linya si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Bombo, tsaya kang mga kabombo, patay ang driver sang motorsiklo matapos nga mabunggo sa isa pagid ka motorsiklo dira sa may barangay San Miguel sa syudad sang La Carlota. Ang biktima ang ginkilala kay Edelberto Pamachaan. Edelberto Pamachaan Jr. Ini siya nag-edad sa 38, married, kag ini siya ang
residente sang Silay City, Bombo Chaire. Kag mayara pagid 3 ka mga wounded sa natuga sini nga aksidente. Base sa initial nga investigation sa aton sining mga kapulisan sa may La Carlota City Police Station, ang biktima nagadala sang iya sining motor samtang may ara siya sang backrider nga isa ka menor de edad nga babayi. Kag naglikpo, no, Bombo Chaire, or sa information nga nakuha naton sa La Carlota Municipal or La Carlota City Police Station nga ining biktima ang malikpo kung tani dira sa may isa ka magka bala, and then wala na tulupangdan nga amo na mabungguan niya ining isa ka vehicle nga ginadala si Keith Raiden. Dumali same direction na sila Bombo Chaire para sila malikpo. Pero kay tungod nga wala nagsantuanay ang ila sini nga pagdala man sang motor, o ang isa ma-overtake si amo to nagluntad ang kolisyon sa ilang duha, kag nagresulta sa pagkabunggo man sa ining biktima nga napatay sa isa dira ka steel bar nga nagaharang sa dalan. Kag lunsay, no, ang mga involvado sini nga aksidente, kay apat sila tanan, kada driver, no, kay duha ka motor ang involved dire, kada driver may ara sang backrider. So 3 dire ang nakaagom sang mga pilas kag padayon nga nagbulong sa ospital sa ining biktima. Ang iya sini nga injury ulo gid Bombo Chaire. May helmet sila Bombo Grace sa initial nga information. Apat sila wala gid helmet. Amo na nga grabe ang iya sini nga pilas na sa iya sini kamatayon Alberto, no, kag ginahulat pa subong kung ano desisyon sang pamilya sang napatyan kung mapasaka sila sang kaso, no, sa ining isa ka driver Bombo Chaire. Yes. Matay na karon, no, lugar na mga tal. Bombo Chaire, sa diri sa may barangay Alihis sa siyudad sa Bacolod, nangin successful ang tigayon nga conflict registration sang Sabadong Adlaw sa pag-interview naton kay Cap Donnie de la Vega, ang barangay kapitan dira sa may barangay Alihis sa siyudad sa Bacolod. Nag-ayo din saya kaya kung pwede basi makatuan sa COMELEC wala, although nga may ara magidya sa plans, no, kag mga registration sa mga barangay, labi na mga dagpo mga barangay diri sila sa Bacolod, so mag hindi matatapan pala mayo kung ara lang sa opisina nila dira sa may San Juan Street, no, Bombo Chaire. Inagadato ang naton nga COMELEC sa Sabado para nga mapatigayan sa registration. Ito magay mabalaan nga damo-damo gali sa mga tao dira sa barangay Alihis ang wala pa ma-register. Kasi alas 8 nagsugod, before 8 ara na damo-damo na sa mga nagapila sa gwa sa barangay. Kag pagkasugod patigayan sa gihapon sang organized gid nga pila kay ara man si Cap Donnie kag iban pa nga mga opisyal sa barangay para nga magbantay man sa registration. So ilang cut off to 600 kag damo sa mga senior citizens man, no, kay ara 100 sa senior citizens kag 500 rin sa mga regular nga mga edad Bombo Chaire. Kag ang barangay iniidaan niya maghatag sa mga certification nga process nila sa barangay, mga tao dira ang kinahanglan nila sa mga clearances or certification ini paghatag once hindi kayo ma-register Bombo Chaire. Kung pwede ka naman ka boto simultaneous nga marehistro sila sa ilabi na gid lapit na ang election, no, kag dito nakita man ang pagka-sincero o kung ang pagka-sincere sa mga botante kay bisan pala ba ang pila kita po sa video nagahulat sila sa gahapon nga matapos sila sa pagpa-register sa among adlaw. So one time big time lang ini ang wala kaabot dara lang sila sa may
San Juan. Dira sa may Bay Center to mag-register ba po dire. Amo na kung may mga satellite registration bala tapos residente ka malang sa barangay Bombogray sus manami gid nga magkadto ka na lang no kay di convenient na dira na gani mismo nagkadto bala sa inyo no ining registration kag amo na ino at the same time malapit lang bala kag matawhay no Bombogray sa lang kadlaw isaha na dayon ti madamdamo ni malapit sa Shentos to nakaparehistro sa Alihis. Yes, mo dire kay isang pagkanto na yun suod to. Patamo pag iya sang nagadugdang, kay sabi na Sabado, wala sang trabaho, kalabanan, wala sang klase, abi, no, kung college student ka. So, na-take nila ang mga opportunity kay patutuod na diri sa Bacolod City, namudamo sa gihapon nang wala makaparehistro. And kaya pamangkot sila kung paano, no? Paano maparehistro, kaya yung iba niya ganit na. Proud pa nga, wala marehistro. Graduate nila sa daw sa eleksyon, tanan ng mga tao sa balay, o kung sa mga kabalayan, gahalin, ikaw yan, ka lang. Ringaw ko, no? Wala ka magkaparehistro. Diber, taman na akin na matarong, tana nga mag boto, Bombogray. So, timas na namin, gin nga makaparegister kita mayara. Pamang kita sa malaglawig pa man nga tiyempo, pero samtang timprano pa bala, no? Samtang wala pa malawig nga pila, Bombogray. So, maayo, gin nga makaparegister na nga daan. Hindi lang daan for registration, may correction of entry man. Madalama lang nila sila, Bombogray, no? Sang government nga ID, no? Kag ilang PSA birth certificate. Yes, exacto nga. Kung hindi man tanan nga nagapila, pero register meron sa mga gusto i-rectify, no? Kahit sala, abi, or di ganit gusto mag-silo. So, terito sa Alihis, sa ako, ang mga barangay dito sa Bacolod. So, sa pag-observe ni Kapitan Tony de la Vega, tamo, galit sa mga nag-silo, dira. So, namin kung ang mga nag-silo, dira, para makilala pag sa barangay, makaparehistro, kaya sa atong sininga session on election. So, papunta mo din nato ng pahayag, Ikap Tony de la Vega sa Barangay Alihis, sila sa Bacolod. Kaya publish niya mo, niya nagayugi ko ni kay Boss Albe, nga dapat ang akong barangay kay kadako sini, nga butangan gid sang ginatawag nga registered. Kaya ang iban ko rin nga pamuluyo, gareklamo, nga way sila ma-registered ng many years, si Bandi, tag 15 years, 5 years. Kay tungod nga gaginutok. Ang balilakap, nga yung abi nga pwede sa barangay. Amo na nga pasalamat iko kay Boss Albe sa mayor ta siyudad Bacolod, nagipadangat siya man sa kumilik, nga ako nga gipadangat siya, nga ginaprobahan niya man, nga ginaksyonan ni Boss Albe. Iti pareha sinisubong, daw hindi ya ginutok. Kinalipay gid ang pamuluyo, kag mismo ako kapitan nalipay gid ko. Kay kagina ako pa nagsugat sa mga kumilik ng mga empleyado. Nga ako, serbisyo publiko, nga ako nga pamuluyo nga ginareklamo nila, ginaksyonan ko man nga kapitan. Kag ini nga Sabado nga daw ari ko di, kay ini complaint sa pamuluyo, automatic, na matagaan ko dayon aksyon ang mga problema nila. Masiling clearances, certification, lain nga kapitan nga araka. Ay ti makayo kuyas kumilik, ma'am, ano niyang problema? Nga pwede ni may diyan, pwede ni maksyonan. Di ka nami, kaya nga abogado sa kumilik, ari man di. Ang ilahid sa kumilik, ari man di. Gagakon mga empleyado, ang mga pulis ang backup civil, ari man di. With support. Nga peace and order sa akon nga barangay, kag ang pag-registro di, taway lang. Ano oras nagsugod ang registration diri sa barangay? Ang start kagina ni sa kumiling ang registration, 8 o'clock up to 5 o'clock. Pero 3 o'clock, makakuha ni sila, makat off. Agad niya for cleansing up to 5 o'clock. Ay, okay. Pero wala pa 8 o'clock, ding tao? Kagina, mga gisugat kong kumilig sa B-Center, is 6:45. Nagabuti mga 7 damo na tao. Kaya amo na ginatawag, first come, first serve mo. Kung una ka, hindi una ka man eh. Tilipay man ko sa pamuluyo, nga ginkuha namon sa amon nga barangay page. Kag sa mga chairman ko, nga ginpadangat, nga may restro ining adlaw. Pila ang cut-off sa Comelec? Ang cut-off namon di 600, 100 sa senior, PWD, 500 sa normal. Sa imo lang ma-accommodar na tanan? Ang akong diri subong
Sa 500, akomodasyon na. Sa 100 nga senior, may harap pa nga kulang. May kulang pati laban subong millennium, laban subong nagpa-register diri. Nakita ko, ang iban diin niya kabarangayan, ang iban di alin sa abroad, ang iban alin man sa mga Manila, mga San Carlos din, gusto nila na diri na sila may star sa akong barangay. Dapat rigid sila maparisto. Kahit yung ako niya daan niya man nga memorandum sa barangay ko, you are not registered residents of my barangay, hindi ko magatag dokumento. So, Kap, so wala man problema, subong medyo madamo pa sang tao. Subong kita ko kagina gaginotok. Subong clear man nga sila gipatagaan ko sa mga blungkuan nga hindi man sila mabudlayan nga tinduganay. Kaya gamba lang kumilik nga dapat prepared nga sila tanan sit down. Agod nga mayo manangila nga pagpungko, nga hindi sila yawan ulat. Kag tida sigman ang pagplastar sang kumilik, kay titatlong kabilog, kag sila di, daw every sila, prepared nga mayong ilang nga pag-organize, kag ang barangay ko staff, nagbuligid. Nga magkuhan siya magtaway. Balik Kap, ni first time ni nga nagkadto sa barangay mong kumilik or kagi naman sila diri kadto para nga diri na lang pa-register sa mga tao? Ang ini first time. Bombo Grace, no? So far nakatapos sa satellite registration ng Alihis, Mandalagan, Yes. at Banago, if I'm not mistaken. Ang iba ng mga barangays, may mas ang patigayunon nga satellite registration in the future. Yes, Bombo Cherry, mayara sila nga mga patigayunon pa nga sa satellite registration sa mga barangay rin natin sa Bacolod. Labi na sa mga nilalagpo na barangay, kay kadamo pagidya sang wala ma-rehistro, kay katadaan ng mga Pinoy, ngunit sa paglukpan, hindi man siya mag-iho. Titubdo pa ni Setyembre 30, mayara pa sa mga pila pa kabulan, pero kung makaparegister kita early, mas maayo. Bombo Grace, thank you, Gid. Yes, Bombo Jaire. Manabalita nga nagikan sa patrol, ini si Bombo Grace, din Labaton Trust, number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamog nga salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton. Philippine Standard Time, 57 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Dugay-dugay magasulod na ang Bombo Network News. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga mo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo,
drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition. Broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Lunes, Marso 4, taong 2024. Sa ating mga headline, presensya ng China sa Philippine rice, isang malinaw umano na panghihimasok ayon sa ekonomistang mambabatas. Pero paglilinaw ng militar, hindi umano ito dapat na ikabahala. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman nasa Melbourne, Australia na para dumalo sa ASEAN-Australia Special Summit. Posisyon naman ng Pilipinas sa regional at international issues, muling bibigyang diin ng Pangulo. At ang Pilipinas at South Korea, sinisimula na ang 3 araw na air show bilang paggunitayan sa ika-75 anibersaryo ng diplomatic ties ng dalawang bansa. Sa entertainment news naman, si Jacqueline Jose pumanaw na sa edad na 59. Pakikiramay naman sa pamilya nito bumuhos. At 3,000 litro ng muriatic acid tumaga sa isang tangke dyan sa lungsod ng Maynila. Alamin ang mga update mamaya. Sa international news naman, abangan din mamaya dahil ang Israel nanindigang stampede ang itinuturong dahilan ng pagkasawi ng nasa lagpas na 100 katao. Taliwas ito sa isyong pinaputukan umano sila o pinaputukan nila ang aid truck. At sa ating balitang palakasan, FIFA President ibinasura yung planong paggamit ng blue cards sa football. Iba pang mga reaksyon, alamin din. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Naniniwala si House Ways and Means Chairman at Albay Congressman Joey Salceda na ang presensya ng Chinese vessel sa Philippine rice ay isang malinaw na panghihimasok sa teritoryo ng Pilipinas. Ang pahayag na ito ay reaksyon bunsod naman ng namatang 2 research vessel ng China diyan sa pag-aaligid nila sa naturang bahagi ng karagatan. At sinabi ni Congressman Salceda na bagamat ang West Philippine Sea ay maaaring tinitingnan na tila isang kondominium para naman sa mga kapitbahay na bansa, ngunit ang China ay ganap na walang lugar para sa Benham rice. At ang tinatawag din ito na Philippine rice dahil naman sa ilang amyenda na ginawa kaugnay sa katawagan ng naturang parte ng ating karagatan o teritoryo. Ito ay isang eksklusibong teritoryo para sa Pilipinas. Inihayag ng ekonomistang mambabatas na sa kasalukuyan ay mamayang mga hakbang na ang ginagawa ng Defense Secretary na si Gilbert Chodoro hinggil naman sa pagpapalakas pa ng technological advancement at ng kapasidad, partikular na sa aerial at maritime patrols. Binigyang diin pa ni Salceda na sa pagsulong, hindi lang dapat gawin at magpatrolya, kundi ipatupad din ang ating mga karapatan sa naturang lugar. Sinabi ni Salceda na nakikipagtulungan na ngayon kay House National Defense Committee Chairman Congressman Buboy Tupas para sa pag-acquire o kaya naman ay pagbili pa ng mga advanced na armas at military hardware. Naipasa na rin dyan sa Kamara ang bersyon kaugnay doon sa naghihintay na lamang ng Bicameral Conference Committee mula sa panig naman ng Senado at yan ay mababalangkas na umano yung pagbili ng mga karagdagang pasilidad para sa ating puwersa. Sa kaugnay pa ring balita dyan sa My Philippine Rice, wala daw dapat na ikabahala sa namataang 2 research vessels ng China na umaligid sa My Philippine Rice na pasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas noon lamang nakalipas na linggo. Ito ang inihayag ni Philippine Navy spokesperson Commodore Roy Vincent Trinidad. Paliwanag ng opisyal na base sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, otorisadong dumaan ang maritime traffic sa Exclusive Economic Zone ng isang coastal state. Umalis naman na din aniya ang mga nasabing barko ng China mula sa Exclusive Economic Zone ng ating bansa noon pang araw ng Sabado matapos nga ang tinatayang 3 araw na paglalayag ng mga ito.
Una na ngang iniulat ng US Maritime Security Analyst na si Ray Powell na sa kanyang X account na umalis mula sa Guangzhou, China noong Pebrero 26 ang dalawang Chinese research vessel at naglayag umano sa pamamagitan ng Basco Batanes at namataano namang Marso 1 na nasa bisinidad na ng silangang bahagi ng Luzon sa northeast corner ng Philippine Rise. Base naman sa tracking ng Naval Forces Northern Luzon, sinabi ni Commodore Trinidad na ang general direction ng dalawang Chinese vessels ay papuntang Pacific Ocean. Kaya't posibleng nagsagawa lamang umano ang mga ito ng isang normal transit passage sa lugar. Hulian niyang namataan ang mga barko ng China. Ito po ay 600 nautical miles silang bahagi ng kasiguran sa Aurora o labas na ng exclusive economic zone ng bansa nitong umaga nga ng Linggo. Sa kabatiran naman ng publiko, ang Philippine Rise ay kilalang mayaman sa yamang dagat na nagsisilbing fishing ground at marine biodiversity hotspot. Mayaman din ito sa potensyal na mineral at langis. Tahanan din ito sa mga di pangkaraniwang corals at daan-daang species ng mga lamang dagat. Nagsisilbi din itong spawning ground at nursery ng migratory fishes kagaya na lamang ng pambihirang Pacific bluefin tuna. Mga kabombo, pagdating naman sa vitamins sa mga kids, alam nyo ba na may Cherry Fur Syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis ay di yan payag dun sa basta pwede na. Kaya naman, ang Cherry Fur ay gumawa ng Cherry Fur Syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherry Fur na para talaga sa mga kids. Ang Cherry Fur at yung syrup fortified with zinc ay lemon flavored syrup at may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye sa pwede na dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms know best. Mahalagang paalala, ang Cherry Fur ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, update naman dahil nasa Melbourne, Australia na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para dumalo sa 2024 ASEAN-Australia Special Summit at lumabag nga doon sa may Melbourne Airport ang PR001 badang alas 7:15 ng gabi. Yan po ay lula ng Pangulo patungo sa Australia o dakong alas 4:15 na po yan ng hapon oras sa Pilipinas. Inahayag ng Pangulo na muli niya nang bibigyang diin ang posisyon ng Pilipinas sa regional at international issues para mapanatili ang katatagan at kapayapaan hindi lamang para sa bansa kundi sa buong ASEAN region. Pagkakataon din niya ito para pasalamatan ng Pangulo ang Australia sa suporta nito sa Pilipinas sa rule of law at sa UNCLOS. Magugunita nga na lumagda ng kasunduan sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama na sa Australian Prime Minister Anthony Albanese para i-level up pa ang bilateral relationship ng dalawang bansa mula sa comprehensive na ngayon ay isa ng strategic partnership. Ang Australia nga ang ika-11 na largest source ng Pilipinas ng official development assistance na mayroong grant commitment na nasa 180.4 million na US dollar. Nagsisilbi din itong pangalawang tahanan ng nasa 408,000 mga Pilipino at Australians of Filipino descent. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin ang bahagi nga ng naging pakayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. As the first ASEAN leaders-level engagement for the year, the summit presents an opportunity to reiterate the Philippines' national positions on regional and international issues and set the tone for ASEAN's dialogue partner summits later in the year. There will be two main engagements with the leaders' plenary. Samantala naman sa ikalawang araw ng presidente sa may Melbourne, puno ang schedule nito dahil sa kabi-kabilang mga pulong kagaya na lamang ng bilateral meeting niya kay Prime Minister ng Cambodia. Layunin naman nito na palakasin pa ang ugnayan ng dalawang bansa. Dadalo din ang Pangulo sa Philippine Business Forum na pangungunahan naman ng Department of Trade and Industry ni partikular na po ni Secretary Alfredo Pascual. Dito ilalatag ng Pilipinas ang iba't ibang proposal para makahikayat pa ng mga banyagang negosyante para mag-invest o mamuhunan dito sa Pilipinas. Makikipagpulong din ang Pangulo kay
for si Executive Chairman Dr. Andrew Forrest na mayroong speaking engagement din ng Chief Executive sa Lowy Institute at sa panghuli namang event nito ay ang pulong niya kasama ang Filipino community sa Melbourne. Kaugnay niya narito pa ang bahagi ng payag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Services Inc., ICTSI, and is a testament to ICTSI leadership as a leading Filipino company in the field of global port management. Bahagi po yan ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa mga karagdagan pa nating balita sa umagang ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, dako muna tayo dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso dahil may mga mambabatas umaasa na mapupondohan ngayong taon yung kakapasa lamang na Expanded Centenarian Act. Alamin natin ang pagbabalita ni Bombo JC Galvez. Umaasa ang isang senador na ang kapapasa lamang na Expanded Centenarian Act ay mapopondohan ngayong taon. Ayon kay Senadora Amy Marcos, ang naturang batas ay nangangailangan ng 2.4 billion pesos para sa taong 2024. Tinitiyak ni Marcos na gagawin niyang kanyang best na makahanap ng pondo upang ang octogenarian at nonagenarian na aabot ng 80, 85, 90 at 95 ay matanggap ang kanilang 10,000 pesos cash gift. Narito pakinggan natin ang bahagi na pahayag ni Senadora Amy Marcos. Problema kasi nga na-approve lang ngayon, so wala pang budget. Yung budget natapos noong December. So wala pa siyang pera actually. Kaya lang umaasa ko na may mahanap na savings at dun sa katutak na program baka naman makadali tayo. But the good news, the actual good news is kung maalala ninyo, meron social stipend, expert ng Sinonoy dyan. Yung social stipend ng all 60 years old and above na indigent seniors. Never nakukumpleto yung bigay dyan. Parating may utang sa mga lola and lola. There's always a pending list for years and years. In 2022, the amount was 500. It was raised to 1,000 a month. But again, it was not budgeted. So for the first time, I'm proud to say, in 2024, we will be able to give the entire 1,000 a month to the indigent seniors for the first time. So malaking bagay. Aabot sa 194,000 ng mga lolo at lola ang may kinabang sa batas ng pinalawak na Centenarian Act. Ayon kay Senador Ramon Bong Revilla Jr., pangunahing may akda ng panukala. Sa 194,000 na mga nakatatanda sa bansa, may git 103,000 dito ay mga nasa edad 80, may git 57,000 ang nasa 85. May git 24,000 naman ang 90, habang 2,500 naman ang bilang ng mga umabot ng 100 years old. Magkagayon pa man, hindi pa matatanggap ngayong 2024 ang cash gift dahil hindi na isama sa 2024 national budget ang pondo para sa Expanded Centenarians Law, pero ito ay retroactive naman o matatanggap pa rin sa susunod na taon. Kaya naman hinimok na Revilla ang mga lolo at lola na mag-80, 85, 90 at 95 ngayong taon na magpalista na sa Office of the Senior Citizens Affairs para matanggap pa rin nila sa susunod na taon ang nasabing benepisyo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Sa iba pang balita, nagpahayag naman ng mariing pagkundina ang embahada ng China na nakabase dito sa Pilipinas sa naging pahayag kamakailan lamang ni Philippine Ambassador to the United States US Jose Manuel Romualdez. Una na kasing sinabi ni Ambassador Romualdez noong Miyerkules lamang na bagamat nakikita ng Estados Unidos bilang isang seryosong concern ang issue sa disputed water at posibleng conflict sa Taiwan, naniniwala ang envoy na ang tunay anyang flashpoint ngayon ay ang West Philippine Sea dahil lahat umano ng mga pinag-aawayan ay nandoon sa naturang karagatan. Ang mga pahayag umanong ito ayon sa Embahada ng China ay walang kabuluhan na nagpapalala lamang umano sa issue sa disputed water at gumawa umano ng mga espekulasyon at malisyosong pagdungis laban sa China. Sinabi pa ng Embahada ng China na ang pagdadala umano ng outside forces at pagbuo ng maliit na hanay ay hindi makakatulong upang matugunan ang mga hindi pagkakaunawaan sa pinagtatalunang karagatan. Ngunit magpapalubha lamang anya
sa sitwasyong pangrehiyon, gayon din makakasira umano ito sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Hinimok din ito si Ambassador Romualdez na ihinto na ang pagpapakalat ng umano'y maling China threat at xenophobia remarks at nanawagan sa opisyal ng Pilipinas na iwasang maging mouthpiece para sa ibang mga bansa. Samantala sa panig naman ng Pilipinas, partikular na ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard for the West Philippine Sea na si Commodore J. Tarrelia ay patuloy nitong pinasinungalingan ang pag-aangkin ng teritoryo ng China sa pinag-aagawang karagatan. Anya, binaluktot ng People's Republic of China ang konsepto sa pamamagitan ng paggigiit ng mga iligal na pag-aangkin nito sa teritoryo bilang bahagi ng kanilang jurisdiksyon. Pag-iwas din anya sa mga legal at political facts na iligal ang presensya nito sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at nilalayon pang palakasin ang illegal gains nito sa West Philippine Sea. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 16 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Nagsimula ng 3 araw na air show sa pagitan ng Philippine government at ang Republic of Korea Air Force kasabayan ng paggunita ng ika-75 anibersaryo ng diplomatic ties sa pagitan ng dalawang bansa. Isinagawa kahapon ang Special Friendship Flight. Tampok ang 4 na FA-50 ng Philippine aircraft at yan ay sa pamamagitan ng mga piloto ng Philippine Air Force. Pinalipad ito mga kabombo ng Philippine Air Force kasama ang AT-50V aircraft na pinalipad naman ng mga piloto ng South Korea. Ang naturang aircraft ng Pilipinas ay itinuturing na game changer dahil sa ambag nito sa kasagsagan ng Marawi Siege noong 2017 habang ang ginamit naman na aircraft ng South Korea ay trainer jet version ng naturang uri ng aircraft. Kapwa pinangunahan ng dalawang Air Force ang Black Eagle Air Show and Friendship Flight ngayong taon at isinagawa ito dyan sa Clark Air Base sa lalawigan ng Pampanga. Pinahanga ng Black Eagle Aerobatics Team mula sa South Korea ang mga manonood sa kanilang aerial maneuvers na nagsagawa ng makulay na trails sa himpapawid bilang testamento ng makulay din na diplomatic relations sa pagitan ng dalawang bansa. Samantala, sinabi naman ni Defense Secretary Gilbert Chodoro na nagpakita ang naturang event na hindi lamang diplomatic at friendly ties kundi malalim ang ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa. Nagpaabot naman ng kanyang pagkilala si Major General Park Chang-kyu, ang commander ng Air Defense and Control Command ng South Korea sa mga mamamayang Pilipino. Yan ay para sa kanilang hindi natitinag na tiwala at pakikipagkaibigan sa South Korea sa loob ng mahigit 70 taon. Bombo International News. Pinabulaanan ng Israel na hindi nila pinaputukan ang mga sibilyan na humihingi ng ayuda sa mga aid truck. Bagkos ay stampede umano ang itinuturo nilang dahilan ng pagkamatay na mahigit 100 katao na mga Palestinian. Hindi naman sang-ayon dito ang Senior Gaza Health Ministry official. Anya, pinatay ng Israeli forces ang mahigit 100 katao na gusto lamang naman na makahingi ng tulong o ayuda. Dagdag pa ng isang opisyal ng Ministry of Health sa Gaza, karamihan daw sa mga nasugatan sa insidente ay natamaan ng heavy caliber bullets na naggagaling umano sa mga tropa ng Israeli Army. Sa kabila naman ito, naglunsad na umano ang Israel ng mas malaliman pang investigasyon hinggil sa naturang insidente. Samantala, hindi naman bababa sa 35 katao ang nasawi at 50 naman ang nasugatan dulot ng matinding pag-ulan sa may Pakistan na nagbunga ng pagkasira ng mga bahay at landslide. Ayon sa Provincial Disaster Management Authority ng bansa, karamihan sa mga nasawi ay babae at mga bata pa.
5 katao naman ang namatay sa may southwestern Balochistan province matapos na mabaha rito, dahilan para mapilitan ng gumamit ng mga bangka ang otoridad upang mailikas lamang ang nasa 10,000 katao. Ayon sa ulat ni Chief Minister in Balochistan, Safraz Bugti, 700 na mga kabahayan ang nasira dahil nga sa matinding mga pag-ulan. Nakapamahagi na rin ang Pakistan ng 28 tonelada ng mga pagkain na inirasyon po yan sa 1,300 mga pamilya. Base nga sa United Nations, ang Pakistan ay kasama sa 10 pinaka-vulnerable pagdating sa climate change kahit na halos zero naman ang kontribusyon nito sa global carbon emissions. Samantala, nagpahayag ng pagkabahala ang grupo ng mga mangingisda sa posibleng pagpapatuloy pa ng 2 reclamation project dyan sa Manila Bay. Katwiran nga ng grupo, partikular itong grupong Pamalakaya, nagiging hadlang sa production growth ang reclamation projects kung saan ay lumalabas sa nakalap nilang data na kakaunti lamang ang supply ng isda sa mga lugar kung saan isinasagawa ang mga reclamation activities, lalo na kung may dredging projects. Base nga sa Fisheries Situation Report ng Philippine Statistics Authority, sinabi ng Pamalakaya na mayroong pagbaba sa ilang species ng mga nahuhuling isda sa naturang mga lugar, lalo na dyan sa Cavite kung saan ay nagpapatuloy naman ang reclamation project sa pagitan ng taong 2019 at 2022. Kabilang dito ang mga alimasag, alamang, samaral, sapsap at dilis. Una rito mga kabombo, nung nakalipas na linggo, inanunsyo nga ng Philippine Reclamation Authority ang plano na ipagpatuloy ang 2 reclamation projects sa Manila Bay sa kalagitnaan ng taong 2024. Ito ay ang 90-hectare project sa Bacoor, Cavite at 30-hectare project naman sa Philippine Fisheries Development Authority sa parte ng Nabotas. Ayon nga sa Philippine Reclamation Authority, layunin ng mga proyektong ito na mapataas ang marine goods output at para na rin mapahusay pa ang seguridad sa pagkain dito sa ating bansa. Bombo Entertainment News. Bumuhos ng pakikiramay mula sa mundo ng showbiz ang pagpanaw ng batikang aktres na si Jacqueline Jose sa edad na 59. Kinumpirma kasi ng talent management ng aktres ang masakit o na malungkot na balita nitong lamang araw po ng linggo, Marso 2 ng taong kasalukuyan. Ngunit pumutok lamang ang balita nito nga pong linggo ng gabi. Hindi na isinupubliko ng talent agency ni Jacqueline Jose na PPL Entertainment ang dahilan ng pagkamatay ng aktres. Ngunit base sa ilang ulat ay natagpo ang wala ng buhay ang katawan ni Jacqueline Jose sa loob ng kaniyang tahanan sa may Loyola Grand Villa. Wala pang inilalabas na pahayag ang pamilya ng aktres maging ang anak nito na si Andy Eigenman. Agad namang bumuhos sa online ang pakikiramay at pagkalungkot ng mga fans ng aktres at ng Filipino moviegoers. Nakilala si Jacqueline Jose sa hindi mabilang ng pagganap nito sa pelikula at telebisyon. Noong taong 2016, kinilala siya bilang kauna-unahang Pilipino at Southeast Asian na nagwagi ng Best Actress sa Cannes Film Festival sa pelikula nitong Marosa na dinirek ni Brillante Mendoza. Kaugnay nito, pakinggan natin ang naging bahagi nga ng speech noon ng batikang aktres na si Jacqueline Jose. I don't know what to say. I am so surprised. I just went to have the red carpet walk with my daughter, my real life daughter, and my daughter in the movie also. Thank you to Cannes. Thank you so much. I would like also to share this recognition to all the Filipinos who are here now, to my daughter, to Brillante, to my countrymen, to the Philippines. Yan po ang naging madamdaming talumpati nga po noon sa Cannes Award ng yumaong batikang aktres na si Jacqueline Jose. Sa dagdag nating mga balita,
Maaaring magkaroon ng karagdagan pang-6 na bilyong piso na pondo. Yan ay para mabayaran mga biktima ng Marawi Siege noong 2017. Ayon kay Surigao del Sur 2nd District Congressman Johnny Pimentel, pinuproseso na ito at anya ang karagdagang alokasyon para sa Marawi Siege victims na tinatawag na Compensation Fund ay magmumula sa program appropriation sa 2024 National Budget. Sinabi pa ni Pimentel na miyembro ng House Committee on Public Accounts na ang 6 billion pesos ay liban pa doon sa inisyal na 1 bilyong piso na nakalaan mula naman sa program appropriations para sa compensation fund sa 2023 at isa pang 1 bilyong pisong program appropriations para naman sa pondo ngayong 2024. Una nang pinaliwanag ng Department of Budget and Management na mga unprogram at appropriations ay naka-standby fund lamang na hindi otomatiko na inilalaan at maaari lamang ilabas kapag natugunan na ang ilang mga kondisyon sa pagpupondo tulad na lamang kapag nakalikom ang gobyerno ng karagdagang buwis o non-tax revenues. Mula nga sa 2024, ang program funds ng ating pamahalaan ay umaabot sa 731.4 billion pesos habang hindi pa natutugunan ang naturang mga kondisyon para naman sa paglabas ng pondo. Sinabi ni Congressman Pimentel na kumpiyansa siya na makakalikom ang gobyerno ng karagdagang 6 na bilyong piso para sa compensation fund. Matatandaan na noong Mayo ng 2017, naging ground zero ang Marawi Siege o ang Marawi City sa loob yan ng 5 buwan, laban naman sa pagitan ng pwersa ng gobyerno ng Pilipinas at grupong kaanib sa Islamic State at yung Mauti Group na ikinasawi naman ng mahigit 1,000 katao at 75% ng mga istruktura doon sa naturang lungsod ang ganap na nasira. Pamunod tayo ng mga karagdagang report. Ito mga kabombo, ang panig ng Philippine Navy may paglilinaw. Wala raw nangyaring dropping sa ginagawang signal jamming ng China sa mga barko ng Pilipinas. Alamin natin ang mga update na yan mula kay Bombo Marlene Padiernos. Nilinaw ng Philippine Navy na walang nangyaring eavesdropping sa ginawang signal jamming ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito ang tiniyak ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad. Kasunod ng pag-uulat nito na mayroong ginagawang communication interference ng China sa mga barko ng Pilipinas sa loob ng 3 hanggang 4 na taon na ang nakakalipas. Aniya mga ito ay matuturing lamang bilang normal communication traffic at tanging ang pagputol lamang aniya sa signal at normal na komunikasyon ng mga barko ng Pilipinas ang nagagawa nito. Gayunpaman ay siniguro ni Commodore Trinidad na walang nakuhang importanteng impormasyon ng China mula sa ginagawa nitong signal jamming sa mga barko ng Pilipinas tuwing nagkakasa ito ng misyon sa West Philippine Sea. Kaugnay nito ay hiniyag din ng opisyal na mayroong appropriate communication capabilities ang mga barko ng Pilipinas na mas moderno at secured bilang tugon sa banta na maaaring idulot ng communication interference. These are the normal communications traffic. I would not say eavesdrop, probably monitoring our communications or interfering. So preventing us from communicating regularly or normally. There are appropriate protocols how to address pag may mga interference na gano'n. There are appropriate capabilities in our communications right now, which I will say are modern and secured. Kung maalala, una ng pinaway ng Philippine Navy ang pangamba ng publiko kasabay ng pagkasabi na hindi maituturing na nakakaalarma ang naturang cyber interference sa mga barko ng Pilipinas sapagkat hindi nito mapaparalisa ang kanilang operasyon. Ngunit gayunpaman, bilang tugon ay kasalukuyan ng may sinusunod na communication protocol ang Philippine Navy upang matiyak na wala makukuhang impormasyon sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dito sa Pilipinas na ngayon ay patuloy na nakakaranas ng epekto ng El Niño phenomenon. Dako muna tayo dyan sa Mexico sapagkat yung mga kababayan natin ay apektado rin dito sa kakulangan ng tubig sa naturang lugar. Kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon via Zoom si Ginoong John Lee Obriano, Bombo International Correspondent dyan sa Mexico. Makikikumusta po kami kaugnay dun sa water supply situation dyan sa Mexico. Magandang umaga, si Bombo
Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Ano po ang status ngayon ng water supply dyan sa Mexico? Yes po. So far ngayon, we are 40% of the capacity level dito sa area sa Mexico City. So the Cotzmala system is the one that is providing the water system for the state of Mexico and Ciudad de Mexico, And right now we are 37.8 deficit of the annual target. Buong Mexico po ba yung apektado rito? O ang pinag-uusapan natin ay mga particular areas lamang, selected areas. Ano po yung cost nito na sinasabi dyan? Batay sa inyong mga monitoring din. Yes, some areas, yung sa northern part has been mapped right now is mataas yung drought level niya. Compared dito, medium lang sa middle of the country where Mexico City is. But in the middle where the desert area is, medyo mataas-taas po sila yung they're seeing a 70% drought in that area. So one of the causes here is that the shortage of rainfall, which is not really filling up the water system, yung mga dams dito. And that is causing the water shortage, no? Kaya medyo we fall short of the target. Since 2 years ago, we already felt this, and with the continued shortage of rainfall every year, yung water supply dito every year is dropping. Okay. Bago yung iba ko pang mga katanungan, bigyan ko muna ng pagkakataon ng aking katandem po dito. Si Bombo Everly, may tanong din. Bombo Ever? Yes. Ginoong Oberiano, ano naman po yung ginagawa po ngayon ng Mexican government para matugunan ito nga pong nabanggit po ninyo na mga problema salik na kinakarap ngayon, kung dahilan kung bakit nagkakaroon ng water shortage dyan sa Mexico? Well, dito ngayon sa Mexico City, what they're trying to do is to rehabilitate all the water systems, especially yung mga wells kung saan kinukuha. They're also trying to fix all of the tawag dito yung water distribution system because yung problema kasi dito sa Mexico is that this is a former lake. And the city, because also of drought, is trying to sag. And as a result, it also damages yung mga water pipes in due time. Kaya may mga leakage. So what they're trying to do is rehabilitate those. And also the wells, they're trying to make it functional, yung mga underused. At saka ginagawa nila ng paraan para maging efficient yung system so that mabawasan din yung mga leakages. Basically dito, what the government does to conserve water is to ration yung supply. So basically talaga there will be days na hindi papasok yung tubig sa tangke ng apartments o ng mga bahay. So what happens is that we have to stock yung mga private entities will have to stock the water and also try to stop that supply sa mga apartments, for example, for certain hours, so that yung supply kahit kaunti lang or hindi siya 24 hours, we could still have water supply. And also the water companies, which is also owned by the government, are trying to supply it with water tankers na dinidistribute sa mga critical points at saka sa mga private areas. So mga establishments dito, they are ordering water tankers for them to function. So, para yung operation nila maging 24 hours din, especially yung mga commercial places. Ginoong Oberiano, how about naman po sa ating pong mga kababayan dyan na mga Pilipino? Affected din po ba sila ngayon dito sa water shortage dyan po sa Mexico? Though alam po natin na itong water shortage, may mga kaakibat din po itong mga epekto when it comes po sa health din po ng tao. Yes, so far so good pa naman. They're projecting that the day zero will be at the end of June 2024. So we're taking all the measures to extend this kasi by June, it will also start raining here. So kumbaga, the government is trying to extend this day zero kumbaga
para hindi tayo mawala ng tubig dito sa mga Mexicans at sa mga kababayan din natin dito. Okay. Well, taga Iloilo pala kayo, Ginoong Jan, ano? Kaya siguro medyo sanay na rin kayo nakakaranas ng pagkawala ng supply ng tubig. Kahit kasi kuryente diyan sa may area ng Iloilo at mga karating na lugar sa Western Visayas. Madalas po ngayong nawawala, no? Ganun din po ba nung time na nandiyan kayo sa Iloilo, na-experience nyo rin ba yung kahalintulad nung na-experience nyo diyan ngayon sa Mexico? Well, talagang mahirap dyan, kasi mostly everybody is now tawag dito, dependent sa electricity at saka yung init pa dyan. So medyo mahirap dito, at least medyo malamig-lamig dito ngayon yung panahon, although we go to 28, but during night times medyo malamig tayo dito. We're reaching from 15 degrees centigrade to 20. So we don't need that much cooling, pero talaga mahirap talaga dyan sa Iloilo ngayon. I mean, calling my parents back and forth, especially pag mag-brown out, mahirap din sila makontak. Ayan. Teka, ito. May mensahe. Ayan, sabi, yung Metro Iloilo raw kasi ay di makasustain doon sa tangke para sa buong saklaw daw ng kanilang area. Baka may best practices po na gusto niyo yung ibahagi dahil yung nagsusupply ng tubig doon sa ilang area dyan sa Iloilo ay kinakapos may mga pagkakataon. Any message about that, Sir Jan? Well, dito sa Mexico, what they did, especially yung sa mga buildings, sa mga bahay, is that we have the cistern tank. Okay? So, kumbaga, kung may flow man o wala, doon may impact yung tubig while there is water flowing coming from the water system. Tsaka pupuno na yan, it will just close up, and yung parang may tangke siya parang may deep well siya, So doon siya ini-impact at saka binobomba when you need it. So some areas, some houses who have big cistern tank can endure yung ilang araw na walang tubig, as mo 3 days kasi naka-impact sila ng tubig. I think that's one of the most important thing dyan sa atin na i-promote or igawin yung parang kumbaga dito cistern tanks para at least habang walang flow, meron kang impact na tubig. Hindi lang tayo we just connect to the water district, tapos kung wala ng flow, di wala din tayong tubig. So kaya ganyan dito medyo we could feel that hindi ganun ka impacted kami, especially in our apartments, because when we need, kung mababa yung water level, they could already call in time yung mga water tankers to fill the cistern tank and to pump it to the houses while we need it. Okay. With that, maraming salamat, Ginoong Jan G. Obriano, at patuloy kami makikipag-ugnayan dyan sa inyo upang ma-update din yung ating mga kababayan na nag-aalala dun sa kanilang mga kamag-anak dyan sa Mexico kaugnay ng water situation. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap natin ang ating Bombo International News Correspondent mula dyan sa Mexico, si Ginoong Jan G. Obriano, at yan ay tungkol pa rin sa kakulangan ng tubig. Hindi lang pala dito sa Pilipinas, ganon din sa ibang mga bansa, mga kabombo. Marami pa tayong mga balita. Susunod na. Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Ride time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kagaya ho ng ilan sa mga balitang lumalabas itong nakalipas sa mga araw, ay itong Expanded Centenarian Act
mga kabomboy, nalagdaan na ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya minarapat natin makausap sa umagang ito ang chairman ng National Commission of Senior Citizens, si Ginoong Franklin Quijano. Magandang araw po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me si Bombo Everly Rico. Welcome to the program, Mr. Chairman. Good morning, Bombo Dennis, at good morning sa lahat na tagapakinig at tagapanood. Kumusta po yung pagtanggap ng ating mga senior citizens dito sa expanded senior citizens na kumbaga ito nga centenarian ang target na matulungan, pero hindi lamang yung nagwa 100 years old kundi 80, 90 mga octogenarian at iba pa. Ano po ang natatanggap po ninyo na tugon o pagtanggap dito ng ating mga kababayan? Well, siyempre, welcome development ito, Bombo Dennis, ano? However, kung tingnan mo, medyo ang 80, 85, 90, and 95 lang ang makakatanggap. Yung mga 81, 82, mga ganon, kailangan antayin muna ang oras para makatanggap. So, ang very logic nito kasi, inahikayat natin ang lahat na maging malusog para maabot natin ang 80, 85, 90, 95. So hindi naman pera lang ang pag-usapan natin kasi ang feedback ng iba, kung pera kaya nila 10,000, maliit lang daw. But the very point of encouraging our senior citizens na maabot yung 100 is at 80 pa lang, may matanggap na 10,000. So sa taon na ito, 10,000 ang 80, ang mag-80, 10,000 din ang mag-90, 85, 10,000 ang mag-90, 10,000 ang mag-95, and 100,000 ang mag-100. So, having said that, sa next year, ganun naman ang cycle. Kaya lahat ay magkakaroon ng pagkakataon, lalong-lalo na kung malusog tayo. So, the very purpose is really to encourage longevity, na hahaba pa ang buhay ng mga Pilipino. Sa pamamagitan ng pagiging malusog, pag-exercise, pag-diet, at siyempre, yung health natin, magpa-examine tayo regularly. In fact, libre ang annual regular medical check-up na binibigay ng ating pamahalaan sa pamamagitan ng PhilHealth. Okay. Kailan po may sasakatuparan yung pagsisimula doon sa pagbibigay ng tulong o kaya naman ay matatawag na natin siguro parang regalo na din ito sa mga 80, 90 at 95 years old, batay po dito sa kino-communicate po sa inyong tanggapan mula mismo doon sa bumalangkas ng naturang batas? Opo. Yung batas po na pinirmahan ng ating mahal na Pangulo BBM ay ipapublish pa yan sa official gazette at magkaroon pa ng 15 araw na bilang pagkatapos ng publication. At siyempre ngayon, inihikayat at ginagawa ng NCSC yung guidelines para pagdating ng panahon na effective na siya, tamang-tama rin makalabas ang guidelines. At siyempre, kailangan ding antayin natin ang pera na manggagaling sa DBM, Department of Finance at Treasury. So kasi itong batas na ito ay hindi na isali sa National Development Expenditure Program, na NEP, National Expenditure Program. Dahil hindi ito nasali sa National Expenditure Program, kailangan maghanap pa ng pera para may magiging budget. So, iyan po ang magiging sitwasyon dyan. And we hope that by the time na may pera, mag-retroactive siya starting January of this year. Okay. May katanungan din ang aking katanungan dito, Attorney Quijano, si Bombo Everly. Bombo Ever?
Yes, Attorney Quijano, regarding po dito sa mga centenarians po natin, meron po bang mga circumstances o yung mga pinaabot sa inyo na mga ilang concern ng atin pong mga kababayan hinggil sa pagtanggap ng kanila pong mga benepisyo? Kasi meron din po yung mga centenarians na nasa mga malalayong lugar, mahirap na pong maabot. May mga paraan po ba tayong ginagawa para at least ma-reach out po sila at maabil po nila itong benepisyo ng mga centenarians? Bumbo Everly, sa ngayon ang namamahagi ng centenarian ay at itong amendment na ito ay palagay ko gagampanan pa rin nila. Ang namamahagi ay ang DSWD. Dahil ang trabahong ito ay nasa DSWD noong unang mga kapanahunan at dahil bago pa ang National Commission of Senior Citizens, kailangan po ng transfer ng trabaho manggagaling sa DSWD sa pamamagitan ng MOA and sub-MOA. Kaya inaantay natin ang DSWD na i-turn over sa atin ang trabaho dahil ready na rin tayo, ngunit kailangan pa ng mga detalye ng pagtatransfer. So, dahil DSWD pa ang namamahagi ngayon, kung may mga reklamo man na pinaparating sa atin, pinapasa natin sa DSWD. Mayroon na rin iilan na mga reklamo patungkol dyan at pinapasa natin sa DSWD, na ibibigay naman ng DSWD ang mga reklamo na ipinapasa sa NCSC. Yan po yung sitwasyon na Bumbo Everly. Attorney Quijano, if I may ask na rin po, this 2024, may datos po ba kayo kung ilan po lahat yung centenarians po natin na mapagkakaluban nito pong benepisyo sa Centenarian or Expanded Centenarian Act, and if ever, sapat po ba ang pondo ng ating gobyerno para po ngayong taon? Well, sa estimate na binibigay ni Senator Jaime Marcos, may mga a little more than 3 billion na pera na kailangan para maisali ang 80, 85, 1995. Kaya sa tingin naman natin, makakayanan naman ng ating pamahalaan. Yun nga lang, ang isang importanteng step ay magkaroon ng availability of funds through the DBM process. So, inaantay natin. Kasi nung pagpirma, ando naman si Secretary Ralph Recto, andun din si Secretary Amina Panghandaman. So nakikita natin na interagency itong dalawang ahensya. Ay dagdag pa natin ang Treasury para sa ganon magkaroon ng budget ang Expanded Centenarian Act. Ayun. With that, maraming salamat po, Chairman, at kami makikipag-ugnayan muli sa inyo. Napakasayang tingnan nung nagkakaloob ng regalo para dito sa ating mga centenarian. Lalo't maraming nasusurpresa. Uy, marami palang Pilipino din ang umaabot pa ng 100 years old. Sana nga po ay dumami pa yung aabot sa ganung level ng ating mga buhay, mga kababayan po natin at Mr. Chairman. Thank you so much. Thank you din po Bumbo Dennis and Bumbo Everly for helping spread the good news, and sana magkaroon ng magandang umaga rin ang ating mga senior citizens. God bless. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang chairman ng National Commission of Senior Citizens, si Attorney Franklin Quijano. Nadako na tayo sa mga balita mula sa mga lalawigan sa pagkakataong ito. Natagpo ang debris ng hinihinalang Chinese rocket doon sa Cagayan ay pasakamay na raw sa Philippine Marines. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio, Tugig Araw. Nagbabala ang Philippine Coast Guard o PCG sa publiko sa posibleng pagkakarecover pa ng rocket debris sa baybayin ng Northern Luzon kasunod ng natagpuang bahagi ng pinaniniwalaang nanggaling sa Long March 5Y7 rocket na inilunsad ng China nitong Pebrero 23.
Ayon kay Coast Guard Ensign Lami Manglugay, tagapagsalita ng Coast Guard District Northeastern Luzon, mapanganib ang mga nakikitang debris na palutang-lutang sa dagat at dapat iulat kaagad sa mga otoridad dahil sa posibleng panganib na dulot nito sa kalusugan. Sinabi ni Manglugay na naipasakamay na sa Marine Battalion Landing Team 8 ang isang debris na natagpuan ng mga mangingisda na palutang-lutang sa karagatan. May 50 metro lamang ang layo sa dalampasigan ng Barangay Damang sa bayan ng Sanchez Mira, Cagayan. May nakasulat na Chinese character sa nasabing debris na gawa sa fiber materials at may sukat na 6 na metro ang haba na pinaniniwalaang mula sa dulong bahagi ng raketa. May mga sulat nito na Chinese words. Possible na ito yung Long March 5 Y7 by the People's Republic of China na launch dati. Ito yung first na may nakita na natagpuan nating rocket debris dito sa parte ng Northern Luzon. Hindi natin masasabi na safe to kasi hindi natin alam kung ano yung saan nanggaling yung material na yan, no? Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Nasa libo-libo na mga hektarya ng sakahan, posible daw na hindi mapatubigan ng Magat Dam sa susunod na taniman dahil pa rin yan sa epekto ng El Nino. Kaugnay niyan may karagdagan pang pag-uulat ang Bombo Radio Kawayan. Inihayag ng National Irrigation Administration Magat River Integrated Irrigation System o NIA Maris na mababawasan ang lawak ng mga sakahang mapapatubigan nila sa susunod na cropping season. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Engineer Gilio Michael Dimoloy, Department Manager ng NIA Maris, sinabi niya na patuloy ang pagbaba ng level ng tubig sa Magat Dam dahil sa kawalan ng pag-ulan sa watershed areas na epekto ng El Nino phenomena. Anya na sa 173.47 meters above sea level ang water elevation ng dama. Nasa 30.18 cubic meters per second naman ang inflow o pumapasok na tubig habang ang outflow ay nasa 76.39 cubic meters per second. Nakatakda naman ang cut-off sa patubig ng NIA Maris sa 15 ng Marso kaya tiwala silang kakayaning makapag-ipon ng tubig para sa susunod na cropping season. Dahil sa kawalan ng ulan ay inaasahang mas bumaba pa ang level ng tubig kaya pinaalalahanan nila ang mga magsasaka na maaring mabawasan ang lawak ng mga sakahang kanilang matutustusan ng patubig. Anya 60,000 hektarya ng sakahan lamang ang inaasahan nilang kakayaning mapatubigan mula sa dating 70,000 hektarya. Nakadepende naman ito sa magiging elevation ng dam at sa mapag-uusapang plano ng pamunuan at mga stakeholders nito. Iginiit ni Engineer Dimoloy na nais man nilang mapatubigan lahat ng mga sakahan ay maaring magdulot naman ito ng kanilang pagkalugi kapag nagkulang na ang tubig sa reservoir. Nakatakdang buksan muli ang patubig ng Magat Dam sa 7 ng Mayo para sa pagsisimula ng mga magsasaka sa pagtatanim. Yung initial as per yung forecast natin at saka yung nakikita natin na elevation comes ng May 7, yung release natin is baka nasa 60,000 lang po yung ating originally program. But depende nga po yung pakikita natin na elevation. So may gagawa tayo ng mga parameters. Kung ito yung elevation comes sa May 7, ito yung papatubigan natin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, highlight at pagtatapos ng 51st Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival ay naging matagumpay. Lechon contest ay dinagsarin ng mga bisita doon. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Iloilo. Naging matagumpay ang highlight at pagtatapos ng Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival 2024. Ang festival na ito na binansagang biggest sailing festival sa buong Pilipinas ay may temang In the Waves of Change ngayong taon. Ayon kay Mr. John Lex Espinosa Bayumbong, chairman ng Parao Regatta Festival, ito ay muling testamento na iniingatan at pinagmamalaki ang kultura sa Iloilo, katulad ng Parao na isang malaking parte ng kasaysayan ng mga Ilonggo. Naging highlight ng pagdiriwang ang main race kung saan nagpaligsahan ng mga Parao mula sa Villa Beach sa
Arevalo, Iloilo City, papunta sa Guimaras Island at balik naman sa Villa Beach. Katulad naman ng inaasahan, dinagsa ng mga tao ang lechon contest kung saan libreng ipinamigay ang lechon sa mga nanood ng festival. Nakatanggap ng 20,000 pesos na cash prize ang champion sa lechon contest, 15,000 pesos ang first runner-up, 10,000 pesos ang second runner-up at 7,000 pesos naman ang consolation prize. Nagtapos ang event sa pamamagitan ng paglayag ng mga lighted paraw o mga bangkang may pailaw at fireworks display. As the chairman, I stand before you with immense gratitude for every individual who has contributed to the success of this event. Let us reflect the shared moments, the camaraderie, and the unstoppable spirit that we have built. As we look towards the future, may our commitment to preserving our maritime heritage continue to unite and inspire generations to come. Si Mr. John Lex Espinosa Bayombong, chairman ng Parao Regatta Festival. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Umaabot na sa mahigit 39 million pesos ang pinsalang naitala mula yan sa sunog na sumiklab doon sa Cebu City sa unang 2 buwan lamang ng 2024. Kaugnay niyan, may karagdagan pang detalye ang Bombo Radio Cebu. Umabot na sa mahigit 39 million pesos ang pinsalang naitala sa sunog na sumiklab sa Cebu City sa unang 2 buwan nitong taong 2024. Sa unang 2 buwan ng taong 2024, mahigit 39 million pesos ang halaga ang naitala at 5 katao ang nasawi sa sunog na sumiklab sa Cebu City. Ito ay ayon sa datos ng Cebu City Fire Station para sa buwan ng Enero at Pebrero nitong taon na ito. Nabatid na mayroong kabuang 37 insidente ng sunog na may danyos na 19,491,000 pesos sa buwan ng Enero habang 27 sunog ang narespondihan ng katatapos lang na buwan ng Pebrero na nakatupok sa 19,735,750 pesos na mga ari-arian. Ipinapakita nito na sa unang 2 buwan ng taon, tinatayang humigit kumulang 39,226,750 pesos na halaga ng mga ari-arian ang naitalang danyos. Pati na rin ang 5 katao na namatay sa Cebu City at 16 ang sugatan. Kaya naman patuloy ang pagbibigay ng babala ng Cebu City Fire Office sa publiko na maging maingat ngayong tagtuyot. Bukod sa pag-iingat, hinihimok din ang mga mamamayan na mag-imbak ng tubig upang sa panahon na tuluyang tumama sa Cebu ang tag-init ay hindi na mahirapan gayon din na makulangan sa supply ng tubig. Mag-save water, mag-conserve water, conserve energy. Actually, fire prevention is really education. We need to educate the public first 2 months sa tuwig 2024. Ating napakinggan si Senior Fire Officer 2, Wendell Villanueva, ang tagapagsalita ng Cebu City Fire Office. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Bombo International News. Nasa libo-libong mga kabahayan ang walang kuryente at ilan pang mga kalsada ang isinara dahil sa matinding severe snowstorm na nararanasan sa California. Kaugnay niyan, may kabuuan pang panayam ang Star FM Rojas. Nagdulot ng pagkasara ng mga pangunahing kalsada, mga ski resorts at nag-iwan ng mga libu-libong kabahayan na walang supply ng kuryente ang malakas na severe snowstorm na tumama sa ilang parte ng California. Lalo pang tumindi ang snowstorm sa bulubunduking rehiyon ng Sierra Nevada kung saan umabot sa 305 kilometers per hours ang pagbugso ng hangin. Binalaan na rin ng mga otoridad ang mga tao tungkol sa isang high to extreme avalanche danger doon kabilang na ang malawak na lugar ng Lake Tahoe. Ang pagkawala ng kuryente ay nakaapekto sa mahigit 33,000 katao sa Nevada at halos 24,000 sa California ang walang kuryente. Ang kahabaan ng Interstate 80 Highway ay isinara din dahil sa snowstorm at ang California Highway Patrol Office sa Truckee ay isinara na rin ang border sa Nevada. Ang mga tauhan naman ng emergency at mga tow truck ay pahirapan rin sa pag-rescue sa mga motoristang na sa kalsada dahil sa severe snowstorm.
Aabot sa 3 meters o 10 feet ang snow na inaasahan at mas tataas pa ito sa 12 feet. Ayon sa meteorologist ng US National Weather Service na maaari itong magdala ng panganib sa buhay para sa mga taong nakatira malapit sa Lake Tahoe. Sa panayam ng Star FM Rojas kay Gerald Strassenberg direkta sa California na marami ng tao ang na-stranded sa kanilang kabahayan at nagabiso ang weather forecaster sa mga areas sa taas at baba ng bundok na manatili sa mga kabahayan at nagbabala na maaaring tumagal pa bago ma-rescue dahil sa pahirapan at dahil na rin sa kapal ng snow. Being called the storm or the sea blizzard, upwards of 12 feet of snow in the mountains above us. Your interstate, it will keep people trapped in their homes. Si Gerald Strassenberg, direkta sa California. At yan ang balita mula dito sa himpilan ng Star FM Rojas. Star DJ Justy nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currency sa pagbubukas ng trading ngayong araw ng Lunes, mga kabombo, ang kapalit ng isang US dollar para dito sa ating local currency ay nasa 56 pesos and 1 centavo. Habang yung Hong Kong dollar, ito naman mga kabombo ay umaabot ng 7 pesos 17 centavos. Habang ang Singaporean dollar ay nasa 41 pesos 74 centavos ang katumbas. Ang Saudi Arabian Rial may kapalit po sa atin na 14 pesos 97 centavos. At ang euro ay nasa 60 pesos and 70 centavos naman ang kapalit batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Ugalin pa rin na tumutok at makinig, manood sa ating mga Facebook Live, mga programa ng Bombo Radio Philippines sa dialekto na ibig ninyong mapakinggan. Kaya naman, ang mga programa para sa mga Ilonggo dyan sa Visayas region, mapapakinggan at mapapanood. Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Habang sa mga Cebuano speaking, Bombo Radio Cebu naman ang para po sa inyo. At sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At sa mga waray-waray ay Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, sa oras na ito, samahan niyo po kami sa isang panalangin ng Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Para sa Bombo Radio Bacolod Philippines Direct Time, 4 minutos sa kaligal sa takna ng alas 8 sa aga.
Maayong aga surat sa Bacolod Negros Occidental gaplag na paratuntunan ang Bombo Hare Big Time. Karon dia daw sang Lunes, petsa 4 kita sabay sa bulan sa Marso tuig 2024. May kopod dilagad Bombo Ponce Espino, tugtog kita alas 10 agtak na sa aga sa pagdulog sa kapagpatpat sa pinakamadaлагuan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pinakamadaлагuan nga balita sa patag sang hinampang. Kag sa artista, no, sa pagkakauptan kita sa bugo sa puwersa sa DWB Bombo Radio Pato Reporters ato sa ring nga mabombo correspondent sa Bombo Volunteer sa magkatagban sa pinakamadalaguan nga mga balita. Pinakauli nga ma-report nga nagkaroon po assign sa resitag sa Camera of Responsibility. Mga kabombo, sa aton sa ring nga makaturuan, no? So una kita anay sa pinakulihing temperatura, no? Ara kita sa 23 to 34 degrees Celsius, no? Ang temperatura diri sabay sa syudad sa Bacolod, subong nga daw. So medyo mainit-init sa gyapon, no? Ang ato sa inyong experiencehan sa diri sa aton nga makauturan kay ti bangod man na. Ari pa kita sa sinig tawag ti syempre, no? Way pa gani ka tunga-tunga gid. Sang El Nino phenomenon. So sang petsa kwan lang kita, no? Petsa 1 lang kita nagkomemora ko launch siya kag nag-kick off sang aton siring kwan, you know, nga fire prevention month. Pero may mga sunog na nga nagakalanabo karon diri sa aton. Sa bahin sang syudad ya sa Bacolod. So ligmat lagi kita gamay, ano? Kag syempre ti halong gid sa aton siring nga mga kabombo. 6 minutos sa kaligat sa takna nga alas 8 sa aga norbeng tolapagdon pila ka badalkuan ni mga balita. Subong sining adlaw, no? Nagpangot gid, no? Marso 4 tuig 2024 ang ining isa ka tuig, no? Nga matapos nga ginsulod do mga alas 9 pasado to, no? Sang aga, no, ginsulod rin ang puloy-an ni Negros Oriental Governor Ruel de Gamo sa may barangay San Isidro sa bahin sa banwa sang Pamplona sa Negros Oriental. No, so ini ang ginsulod sang masobra na pulo, no, kamaarbado kaginpaulanan sang lutang. No, samtang ti nagaparigayon sang paginunanon ang gobernador sa probinsya sa Negros Oriental sa bahin sang iya nga ano nga mga pumuloyo diri sa may bahin sang Negros Oriental. So patay si Governor Ruel de Gamo bagod man sa angkon nga madamo nga kapilasan sa iya sining lawas. At the same time, no, may siyam ka iban pa, no, ang naulamid. No, so ini karon until now sige ang panawagan, no, sa diri sa hustisya sa managkalamata binigay sa pamilya ni Governor Ruel de Gamo. At the same time, no, sabayin man sang siyam ka mga iban pa. No, so wala sang kaluoy nga pagpanglutang sa bahin sang puloy-an sa gobernador, no, sang probinsya sa Negros Oriental. Sang tilegdan nga semana, naka-interview kita sa kay Mayor Felipe Antonio Remolyo, no, sa Gudabaguete, sabay sa Negros Oriental, kag nagpatigayon kita iya makabanan sang kwan, no, sang sining nasambit iyang mga hilikoton, no. So I think to may misa subong, no, nga aga. So baka kontak kita na karon sa tiayon ni Governor Ruel de Gamo, no, Mayor Janice de Gamo sa banwa sa Pamplona, Negros Oriental o kon sa kuan man, no, sa bahin sang tawag sa gani, no, sa bahin sang kapitan gid mismo bla, no, sang barangay San Isidro, no, sa may Pamplona sa Negros Oriental, no, nga ti agod nga makapakignunanon kita sa sining magkakanabo kapag flashback naton, no, sang sining wala sang kaluoy, no. So naka-uniforme ni sila, no, sang no, sang iyak Philippine Army. Di sinumabi maglaom mga bodyguard ni Governor de Gamo to, no. Sinumabi maglaom nga ti ang nagsulod to mga manugpatay na gali to. So meaning to say na kwan gid sila, no, na limbong gid sila sa bahin sang sining kwan, ano, nang hitabo, no, kag blind gid, no, ang ini mga nagabantay dito iya makabanan sa bahin sang kwan, ano, sa bahin sang area, no, sang puloy-an ni Governor Ruel de Gamo. Sige, no, sa bulawon tanan karon, no, ano mga event ba dito sa Negros Oriental. Baliton kita sa mabalita diri sa syudad sa Bacolod. Dugay-dugay ito, pwede mo lang guro mo una.
no, si Police Captain Glenn Montaño kay ti ibalaon taman tong latest investigation, no, sa aton sining baka presandra sa baybayin sang Police Station number 2. Ang ining sa patigayon sa sining investigasyon, no, sa ila sining pag-imbestigar, no, sang sining nasambit iya, no, nga mga pagkasapo, sinidri sang sining body parts or human body parts ra sang talikdan sining simana. Matapos, no, nga ti nakapatigayon, no, sang sining diskubre, no, sang nawala nga kamot, may ara man sang may ara man sang nawala nga tiil, no, plus sina may ara pagid sang duha ka pares o kon isa ka pares sang dulungan. Isa lang ka pares, no, sang dulungan but sa duha ka bilog, no. So ti nagalibog ang ulo naton ket ambal kuno gay nila nano may ginataguan diri, may storage sang body parts is aton nga di naka-refrigerate pa, no, nabutang pa, no, sa bahin sang refrigerator, no, ang ining nasambit iya makabanan, no, nga mga body parts ti naka-freezer pa, no. So grabe man, no. So do makatilingala man, no, kun nga ti pagkasapo sini, no, guba ang ang CCTV camera, wala iya makabanan na kaandar, no, kagin patay gabi. So damo ni makaduluda, no, ngay tabo o kon senaryo nga ti daw gin pattern, no, kag ginhungod, no, nga patson kay magahod kuno, pero ti dugay na nadagali kuno nga nagagahod ang CCTV, pero nga ti before sang nasapuan ng ining mga body parts, amo pa ya kagin patay. Ti kamo na lang natin tayo sa istorya, no, and then ti kon matigayon man karon, no, nagpakiangot kita dito sa no, kay ti protocol kita kay pulis mo, pulis kay militar, no, o kung mag-interview kita, no, do natingala mata kay Police Brigadier General Jack Wangke mag-interview kag tumagi kay sa mga lipuris ito, no, kung anong statement diri sa regional director ng directives niya, no, kay sa antes pa man nagpungko diri si Brigadier General Jack Wangke bilang PRO6 director, ti damo na mga kaso ni sa aton, may mga kamot bilin, may mga tiil, no, agin bilin, may mga ulo, pero nung ulo ti ligad yang isa ka drug personality ito nakita na sa Barangay 2, ang lawas dito sa may sa downtown, nakitaan to ya kag na kwanto ya, no, na balik ang ulo sa lawas. Pero ari mga kamot kag tiil kalasapuan naton de daw wala gid sang tsansa nga makita ang lawas. Di na nagkadto tong lawas ito man. Muna karon ang aton man nga bantayan. Kagibaloon, no, sa investigasyon ko okay na dato si Police Captain Glenn Montaño. No, pero hang talidi kay may kwan dito siya, no, may ara sang pagsinapol, no, dito sa may bahin sang BCP headquarters karon dugay-dugay. Command conference kita sa tingala kung mga daw kasako kay Police Colonel Luel Alinio. Si Police Colonel Luel Alinio hindi na sa subong kita, ano? Well, ano natabo kada ko ayo man sa iyang direktor sa una kada text sa siya kag tawag yan nagasabat. Subong daw na tingala kita daw wala na sa gasabat. Sige lang, basta isako man sa sir, no? So ti daw ambot may isa na katuig si Colonel Luel Alinio de. Sige, ano pa kita mabalita naton, no, diri sa aton sa ring pagpalagad. Diba sa aton sa ring palatuntunan, no? So sa mga balita national tining expanded nga Centenarian Act, no, permado na sa aton sa ring presidente. Diri sa aton ti may mga ordinansa na kita diri man, no, do una na naka-implementar di sa aton nga kung sa diinti ang 80 years old, no, makabaton sang 10,000 pesos. Ang 19 years old makabaton 20,000 pesos kag ang 100 years old makabaton sa 100,000 pesos. No, so how I wish nga makalabot pa sa edad na kay because man sang mga kwan subong, no, mga ginakaunta ang naga-influensa sa aton subong samtang kabuhi kita, no, grabe man, no, nga do nagapanubo sang edad sang tawo nga kung sa diin temprano pa ni ko sa klabot sa 60,
no, nagakatigok na kita. Pagod man sa lifestyle naton. Pero sa ilamahara, pagidman, no, nga mga nag-edad sina. Sige, no, 14 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa agad sa aton nga pagpalagad. Unahon naton, no, Police Captain Glenn man tayo sa Police Station number 2 para nga maka one-on-one kita nga interview with regards sining sapuan nga human body parts sa tatapan sa National Bureau of Investigation o kono NBI. Police Captain Glenn man tayo, sir, may aga si Bombo Ponce ni sir, ano, live ikaw diri sa Bombo na Big Time sa Bombo Radio Bacolod, live makita sa Facebook, sir, kay sa YouTube. Good morning, sir. Good morning, Bombo Ponce, no? Good morning sa tagpalamatin natin. All right, no? So lunes na lunes, so ano ang latest nga update, sir, sa sining nasapuan nga body parts, no? Dira sa tatapan sa NBI sa Tagdan Simana, kung meron nagkikita sa full investigation, angot sa nidiri, sir. Yes, no, Bombo Ponce, no? We already created a special investigation team, no? In pangunahan ni our City Director, Police Colonel Noel Pialinyo, no? Na-create kami isang special investigation team, no? So, dahil nga matutukan namon ining kaso, no? Tapos, kagapon, we went to NBI area, no? Follow up naman kita sa mga other witnesses na ara dito during, before and after na luntad ang pag-abilin. Tapos, ang atong update, sige mo kita sa mga written request, no, for CCTV, no. Pinakita natin, na-verify natin dito ng area, no. Sa NBI, mayara sila CCTV, pero request na siya po para mag-view ang ilang CCTV, no. Kung sa kilid ng ilang opisina, mayara sa agriculture na office, no. Nag-request man kita, napadala natin written request para mag-view natin. So, mabacktrack natin ang mga naitabo during or after that incident. Okay, tapos, no? So, for the second time, no? Nag-interview man kita sa NBI agent na base kung may mga updates man siya regarding sa pagpapagpapagpapag sa iya. Nakita yung mga anggulo, o isa sa mga anggulo na within sa area, within sa ilang obra, no? May posibilidad nga ang tumahon sa ilang nadakop, no? Amo nang iyang nagtawang anggulo. okay, so Provincial Agriculture Office, no? Kagkuan gali, sir, ara man gali ang kuan ang Office of the Provincial Veterinarian, no? Oo, doon muna siya ang kilid ng NBI, amo na ang aton nga pagkakatuan karon for backtracking. Okay. So, magdira nga anggulo sa CCTV, makita gid ya, sir, no? Dito kung anong range ang ka-wide ang range sa CCTV dira sang OPA kag sang PBO naton. Yes, so ay nakatutok ina sa kilid sang ilang opisina, maybe nga makalabay ang gina-suspect naton tao bi or salakyan or motor, amo na nga yung mga ginalantaw nga possibility. Okay, no? So Special Investigation Task Group, no? So head si Colonel Alinio, sino mga members ni, sir? Si Deputy Director for Operations, ang amon nga intelligence, ang amon nga investigation, kag mga staff ng headquarters ng kag ako nga OIC sa police station. Okay. Sang last week paniguro na tukod, so sa progress sa investigation, mga diin na bikita sa nidiri, sir, asta? Ari nakita sa mga itong tunga, no, na hindi na lang makamention ng mga pangalan, pero may mga na-identify na kami nga mga possibility nga pwede namon ni tandakan ng mga interview, no. So that nga mapumatud-an nato, no, ma-prove nato, no. So far amo na amon sa mga pinatutukan. Okay. No, so bangod sini ang expect guro, sir, ano nga hopefully, no, nga masolbar ini kay pinaka-importante, no, kay tuod, no, mga parte sa lawas sa tao ini ti din ang lawas kag sino ang gingkwaan sa muning mga parte bala, no, Captain? Yes, mo pa na ang ginato, no, gina-identify, no, kag ginatutukan, no, kay ang himata kay hindi kaluoy man
Oo. Wala na sang lawas tagang uso ni kung ma-identify din man nato. Pero sir, di sa area mo, luwas sa NBI, di ba sang una, sa barangay to, sakop man isang barangay police station 2 man, may nibili, mada nga kamot, no? Yes, so way back 2021 siguro to. Oo. In the year 2021, 2022, hindi lang for sure. Mo gani, no? So, magamo ni, ano ba ko lang to guro? Basta 2022, ho? Daw mo na, last year lang to guro, last year. No? So, ato, remain as unsolved man to, sir. Kaduay man to, abi sa may nagwa, nga, tiginutdan ko kamot, no? Ako na kamot? Yes. So, amo pa na ginalag, pag ginamon ang gulong, kung base connected man, isa lang ba lang magubra, ano namon, tutukan gina namon. Kaya ginalantaw namon ang pinmanship ang sulat, no? Ang parario, ang pinmanship dito sa Tiakman. Okay. So, basi mag-amo man sini, sir. Hindi man, no? Basi man-solve man bala ini, sir? Tinguan natin nga masolve bubukon sa. Amo gani man, sige, mayugid ko mag-amo sina, no? So, pero sir, sa anggulo, amo itong natuka, kaya ito ko basihan tala itong nasulat to, kaya silingkuan, di daw confuse man itong tawo, nga si Inba Agent William D. Arca, Special Agent, William D. Arca, gintumod to mo sa tutungalan niya, kuno protector sa illegal nga droga. Pero, ang ginakampanyahan gidya ni ni Sir D. Arca, ang illegal gambling. Paano nato nabi ni Sir Makuan man, mataod-taod? Before the bubukon, si Special Agent Trade Arca ni, pinleader ni sa sang operation sa Drugsman way back 2021. Meron silang dako nga operation sa mga half kilo na nadakop nila motong last nga nadakop nila nga regarding sa drugs, no? Hindi man focus nila gambling. Sa subong ga-focus sila sa gambling. Nag-stop sila sa operations nila sa drugs ng 2021. So before 2016, 2017, sunod-sunod man nila ang mga operations sa illegal gambling and sa illegal drugs. Ang latest nila nga operations, inisang 2023, last month lang, muna ang illegal gambling na may duty sila katakot. Kaya mo itong ginalantaw na ito, mayara nga diversionary tactics man sa contract na siyempre kung sa illegal gambling sa nagtutok, sa drug, may posibilidad. Okay. No? So, amo nang natutukan so illegal gambling or illegal drugs. So, what about ya sa kuan bisar kay ti atoto CCTV dugay na kuno gali nga nagagahon. Pero a night before, amo na pagpatay, no? Kana timingan gid nga pagpatay sa CCTV kay kagahon. No, amo pa to pagbilin sang human body parts dira. Yes, nagaling nag-conduct nag-public request para to na kung patay din man or hindi para makita natin. Okay. Sige. Anyway, nabaro na nato na. So, saan nakaliwat na kay Sorya kamo to last Saturday do report na mo. May Sorya kamo liwat kay Special Agent William D. Arca, sir? Nakay Sorya na kamo? Liwat? Yes, mo tong second time naman ng istorya, no? May mayroon naman siya sang mga personalidad pero hindi ka pag ma-prove kaya wala pa mga evidence amo na nga coordinate sa amon. Oo. So pero anong kuha niya subong status kay ti basi kun siyempre mag-amo na threat na siya kulingon mo. Way sa na nga abi sir augmentation bodyguard from PNP sir? Oo, kami gani si Sir Alinio City nato nag-offer gani sa iyang pero advice ato na kinahanglan niya sa tanong may kapulisan kita mi sa iya nga mabulit sa iya kahit siyempre iya din nga pangalan ng gagawa. Oo. Sige. So sa progress sa investigation si Wat Suliton ko di pila na ka porsyento sa Captain? Mga tunga na tabo mo po hindi ta lang ni pagbadali on ang investigation wala ni ginadali. Importante makakita ng mga concrete nga mga ebidensya ng mga witnesses to prove na kung sino ni ang nagkubrate. Sige. Sir, thank you again sa nga time nga TBC ka, no? Salamat sa ginatagan mo ko with Salamat good, sir.
Yes, salamat man kag good morning. Okay, si Police Captain Glenn Montaño, ang officer in charge sa Bacolod Police Station number 2, no? Kanamtang da sa barangay sakop na sa barangay 3, no? Diri sa bay syudad isang Bacolod. Pero ang area to, barangay 4, no? Barangay 4, no? Sa may abay sa syudad isang Bacolod, no? So amo ni siya kay ang Special Investigation Task Group, no? Kung is ay TG na mo magatutok sa investigation. So aton pasalamatan talang ni, no? Kay daw nagakuan bala, no? Daw nagausad bala. Daw nagalakat, no? Ang kuan, no? Ang kaso or investigation, no? Sa sining nga kaso kay di gusto nga mapabilin, no? Ang ining pagka makuan bala, no? Pagka remain as unsolved, no? Kay amo ginang daw hindi ginaton mabaton, no? Nga ti ma-unsolved ini makaso. Ti may ara na tabo ligad to sa police station number 2 man sa may barangay Tuman. La kamot gito-gito butang bala sa box ng ice cream na bala. Tapos gibutangan sa baw sa aga. May batuan pa to gani. No, ang guay ato. Linaga ang kamot ay pasensya sa managapamalamhaw subong nga. Ang gwa yato linaga nga kamot. No? Ang iya sining gagwa. Didto, no? Nagtuga mato sa arma ti atoya. Damo to mga kwan, no? Mga nakita nga mga pangalan to. Ti drug personality man to. May mga pulis pag ito ko magsala, no? May pangalan pa to sang pulis, no? Kadadala sa na. Oh. So pero grabe ha, kapreparado ang krimen. Do ka normal na lagi diya sa aton subong nga mang utod tayo ang parte kalawas ang tawo. Diba sa sunod adlaw makitaan tarman ulo na gid gani kunong ibilin da. No? Sa hindi lang sa NBI, kundi sa pila ka mga talatapan man yan naton, kabalo naman kita ang kampanya ta against illegal gambling, no? Against illegal drugs ba? Alin sa una, drugs. So dayaw naton to sa unang kampanya, no? Sa previous administration against sabay sa illegal nga droga, but though malain man sa mata sang pila ka makauturan naton, gado hindi man nila mabaton kay because bala, no? Sa sini mga questionable nga mga questionable nga mga procedure sa pag operate sa mga drug personalities naton, may ibanto nga tigin patay, no? Tapos gin-charge na lang, charge na lang nga nagbato, no? So, kung nagbato, tiway na dayon question, bungkit, urot ka na dayon, no? Dibla? So, why na duro gamo? Nagbato, pero ang hindi gali, nagapati, magkita nga may mga ginhungod, magito no? Ito ang iba nga nagkalamatay, ginhungod magito nga patsyon, kaya tira sobra-sobra na gidbla, no? Hindi namin sindihan, that is why, no? Kwan ang kaso, kalabot sa ICC, subong ti daw, ara pa sa gatintihin pa ang previous administration. Labi na ginapanguna sendi, no? Former President Digong. Sa sining operation kung magkampanya tadutudo malain man, no? Pero na sa part sang National Bureau of Investigation, no? Kung NBI, kung magkampanya tudutudong NBI sa illegal gambling, sa illegal drugs, malain man gali, no? Padalaan ka man dagli utod nga mga kamot, utod nga tiil, pares ang dulunggan. Sa imo sining sa tartapanda, kaya direct pa ang mensahe sa bahin sang isa ka NBI Special Agent. Kilala taman ni si NBI Special Agent William D. Arca kung ano sa kaukod trabaho. Para man sa online sabong to. May naga-operate magli Japon ding online sabong sa aton. Sa may sudad asang Bacolod nga daw while man gani sang siling niya naton nga daw natapna na kung ano, pero may naga-illegal man sa pag-operate.
Ang sa Libertad dati si Sir William de Arca man nag-operate sa nadra. Oh. Di sino ni mga skrupulos nga mga tawo ni, no? Nga grabing backer, grabe ang ilang sabag sini protector. Oh. Dira sang sining online sabog tay operate na. Diba sa mo ni nga mga akto, no, kama kampanya, why taniya gina why taniya gina mulay kun ano, ginaupdantay niya kay illegal gani mo. Kaya ang illegal nga babulaton amo nang makapalain sa kabuhi sa isak tawo. Di pero na illegal sabong malulong kada ya karon. Ti why ka na chimpos milya mo, why ka na chimpos sa financial management sa pamilya mo kun ano na lulong kada kay dira mo tanan gimbuhos. Pero mas illegal nga droga. Ti sa una tilaw-tilaw lang. Oh, subong yati. Adlaw-lawon tanagid eh. Oh. Tiga kaumang kada, kakalong pang utok mo. Oh. Illegal gambling, ting illegal gambling daway man ni tsansa matapna ni. Ngara dagid gani hayag dagid gay kagkitao nagid nga naga-conduct sila illegal. Ang data ya subong di bukis nga STL, no? Balokmos Bacolod, magsiling tagro may 5 ka operator sa bukis nga STL, mayari na di. Di kaluluoy, ang operator, Super Lucky Bigler Incorporated, kaluluoy. No? Kaya tigi na, instead nga drop na makadto sa income nila kasi sa charitable institutions nila, nakakadto sa mga illegalista. That's why kita nga ba yung Pilipino, hindi na naton, di maliso ang aton sa pinsaron, kay we are gambling lovers people. No? Gahuyog akan kita, kakahuyog kita kag may luyag kita sa sugal, ginasugal bla, no? Puna taya ka, no? Taya ka sa luto, taya ka sa kwan nga utro man yung luto ni STL. STL 38 ko numero na, katatlo pang magbula isa kadlaw. Pero ang series of combinations na to, milyon na. Sa 38 numbers, no? Number 1, 2, 3, 4, hasta sa 38 yung numero. Millions ang combinations sa pero they have 3 draws. No? Pero tawag kataya. Hindi man basol tawag kay kataya. Ti basi pa lang man. Oh. Ti sa punto nga may nagadaog, may nagaperde man. Pero galing ko isa do perde gid perde. Still sige taya lang meanings na. Oh. Ti mga illegal na. Ako gani estimate ko 5 Bacolod. North, South, Central, Eastern, Western portion sa syudad. Oh, may mga out of town pa nga mga bukis. Kaya nag-operate ang mga kuan magani report nato elected public official man. No, ang nag-operate nga kaisog man. Gulba lang kapital, laway kag kulba ayos na pero ti ining mga illegalista. Mo na ginambal ko. Why ni siling iya nga panugot magtener mo laway sa kalibutan, no? So ti bayo lang kay di pa mo timingan subong pero kumatay mingan na kamo, no, sang NBI ti sensanay lang no? Kay balaan mo, ti ko salig-salig tas pulis ko isa, akon pasensyahan ko sa mga termino ko, pero ko isa day sobrang no? Nga pag-amiguhay, no? Ti ko isa daw hindi na ma-operate, kaya pa anak, para na game. Magtaya ko mo, siguraduhon yung legal ina, ay mga nagapataya ni, ti mga kwana, no? May mga IDs, may uniform, oh. So, ti dira kita sa legal. Pag sa illegal, updanta ini, turuturuhan ta kampanya, agod, no? Nati kuan kita no? Malimpyuhan ta, no? Ang ini mga illegal nga amo ni ang disturbo sa pagpangabuhi sang aton pila ka mga kauturan. Lain magali, no? O kung makampanya ka illegal, pati bilib kita, no? Kay Sir William de Arca, kay kuya, bisa na mo ni nga mga pagpamahog sa kabuhi niya, no? Kag ginatubod siya pero hindi man ni Japon niya maguntat. Sa kampanya. Nagayang nami mo, no? Mas pilion mo pa nga, mapatay ka da sa nagakampanya o matiruhan ka da, anong tabo sa imo da, busan ka da, no? Pero illegal nga kampanyahan mo, hero ka pa na gani, sang nga mapatay ka, nga ti ko isang imbansag sa imo, no? Kabi lang nga kabi, sang mga payula, kag kabaylo sang proteksyon. 33 minutos sa kaligan sa takna ng alas 8 sa aga, no? Diba sa ato sa rin pagbalik. Pagbalik na to sa Ranta, in first year death anniversary, no, ni the late Governor Juan de Gamo dito sa probinsya sa Negros Oriental do medyo bising pamilya subong, no, angot sa sining pag sa ulog, no, sa sining isa ka tuig
ang anibersaryo so sang kamatayon ni Gobernador Ligamo kag siyam ka iban pa. May mga pamilya gali kita dito nga na interview nagligad no. Sige lang pwede naton to ma-retrieve no ang ini mga numbers na karon no diri sa ato sa pagpalagan. So balikan naton ay ban nga mga balita kay may impormasyon pagkatapos gilamang sini. Standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang suit. Andre sa aton sa ring pagpalagad oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 52 minutos sa kaligid sa takna nga alas 8 sa aga. No, so ongoing gid subong ang misa galito no dito sa balay no. Amo ning ako bala no natabuan sa insidente sa bahin sang puloy-an ni Governor the late Governor Roel Digamo no. So may misa. So that's why hindi kita maka-contact dito. No, sa bahinsang sining nasabit yang event no kay first year nga death anniversary no sang
the late Governor Norawel Digamo nga ginsulod sa isang balay no? Matapos gani siya ang nagapang hatag sang ayuda. Naanda na ini no ni Governor Norawel Digamo kaysa na siling tagani diri niya ginahimo ang ining pagpanagtag sa mga ayuda kag ang pagkuan bala no pagparigayon sang pagsinapol no so meet and greet na iabi no pagplastar sa mga problema paghatag sa desisyon so pating mga iya nga mga ang iya nga mga department heads nagakadto man na didto sa kwan no nagakadto man na didto iya sa bahin sang kwan no sa bahin sa iya sining puluyan sa Barangay San Isidro sa Banwa sang Pamplona no sa Negros Oriental no kag didto niya ginapatigayon ang pag-fill out sa mga form no sa mga hatag sa ayuda pag-release sa ayuda kay ti balo ka mo kung gobernador ka di man lahog mo no kung ikaw isa ka gobernador hindi man lahog ang imo trabaho ti pinsara bala no damo-damo man nga banwa kag syudad ang Oriental no so kapid lang nato ni sa iya nga probinsya no nga konsidente ko gobernador ka sako man ama engagement mo dira no grabe no imo sa nga mga engagement no sabahin sa ato sa nga mga kauturan no so sa engagement pa lang no hindi ka na makakuan no hindi ka na tawag sa gani no makaarapal no sang kuan sang imo nga schedule so sa Sabado gidya no so kada Sabado do piyesta na to sa balay ni Governor Norawel Digamo no so galigati sa kadugay-dugay nang naandan niya amo lang ginayang iya nga kwan amo lang ginayang iya nga routine no kag ti siling nila siling gani ti ambal tuligad ni Mayor Janice Digamo ti kapanti man kami kay di mo na bala kun imo teritoryo ti kasalig ka mo gwardiya no na bala pero ti ang manugpatay iya no kundi ano tong pinaka-weakest nga part nimo didto na sila ang sulod no kung may buho da nga ti kwan ikaw no nang hina kada dira na sila iya masulod no ang mga assassin so that's why timing anti grabe ang ilang pati abi nila army lang yan mo no kun ano na no kung may kurtusiya man to abi nga agin itry abi na to do may number go forward mo no may kurtusiya man to abi nga gin hatag to sa ila to nga magwardya to ti kay naka uniform basi ma-check lang sila to sa sitwasyon to no di ba so ti amo to nga mga bagay siling ko gani didto kag ti syempre ay pagsugod na sa aligmat sang tanan no kay basta gani imo teritoryo ti ibaluon mo gid na dali lang gid na no sir tinira sarado da no although open man to mapuluyo wa sulod man to pero dali lang gid sa kay amado ti armas maduda kanay un army man akong pulis ano na siraduhon ang gate no kag siptihon ang tawo ang balon ti check ko tanay ko ano kung may clearance o kay govto kung okay sa iya nga may bisita sa o kung gipatawag niya ang mga militar kaya pa disguise mo lang to yung mga assassin no sa pag akuha no sa nidiri sang oportunidad no nga ini sila ang maka patigayon sang siling nasabit yang kwan no nga pag sulod to ti wagit ang numero 1 nga target nila no mo gina si kwan si Governor Norawel Digamo nang ilang numero 1 no nga gin target no nga patson kag at the same time no sa diri ti iban to na ulambid na lang gidto no ang iban nga mga pumuluyo didto sa bahin sang sining insidente. So siyam, no? Ang mga nagkaramatay, no? So ini sila, no? Na patay, no? Bangod nga ti kuan na to to whom it may concern na to, no? Ang ining pagpanglutang kay di ginarak-arak lang mo. Makita nyo man to sa video Ti una 8 lang to. No? 8 lang tong napatay pero may nagdugang pagid nga isa no, nga naglabot sa siyam ti kita nyo man tong mga kwanto mga
gin tawag sa gani, no? Kita nyo man tong mga tawag sa gin reaksyon to bla, no? Sang aton nga mga kauturan, no? Especially sa pamilya, ati daw hindi gid ako no mapasensya, no? Ang ining hitabo, no? Kung sa bagay na gani siling ko once sa civilian na ulamiron mo yan, manong gani sa mga encounter man, uluoy man civilian, pero sa ito nga time, no? Kung ang simpatiya to isang tao ara sa pigado, ara sa kay Governor Well Digamo until now, no? Basi gusto pa na nila nga may buhion sila dabi nga magbulos sa liwat naman sa kay Governor Well Digamo, no? Sabahin sang sa masunod sa ning eleksyon, no? Kay gusto nila balik, no? Ang ining nasambit sining maayo, no, nga pagtratar, no, sa mapuluyo. Ako ya gani mas pilion ko pag mapatay ko upod sa mga kuan mo, no? Kung so lebe mangin public official man ta kun ano o kung ano man da, mas pilion pa gani nga mapatay ka upod, no, sa mga pigado nga mga pumuluyo mo sa imong mapuluyo nga samtang nga nagapanghatag kada, no, sa didiri makabanan sang bulig. So ang chronology of events, no, sa didiri makabanan sa aton nga makauturan na re. March 4, no, 2023, no, or 2023, no, sa Balay compound, no, sa Barangay San Isidro sa Pamplona, Negros Oriental, no, samtang naga-meeting sa may releasing sa mga financial assistance sa mga pumuluyo niya, no, brutal nga tigin panglutang ang ining mga biktima, no, sa Bilyan, no, may 17 ka mga nagkalasamaran, no. So according sa Special Investigation Task Group Legyad, no, nga sa pulo nga nagsulod to nga maarmado nga mga tawo, no, so ubos ito sa pinang-filean sang kaso, no, multiple murder, multiple prosecuted murder against sa mga suspetsado, 4 ka suspect ag 12, no, kaiban pa, no. So may-ari diri, no, sige na patay ang gobernador, no, sa probinsya sa Negros Oriental kag may 8 ka mga dead on the spot man. And then isa napatay, no, sa bahin sang no, sa bahin sang hospital. So last December 2022 nga report, according sa isa sa mga suspect, may nagkising, no, nag-surveillance sa Digamo, no, kag natapos last December 2022, no. So weeks before the assassination, si Pamplona Mayor Janice Digamo, ang asawa ni Governor Well Digamo, nagpahayag sa interview nga malapit sa Ilabalay, no, mayroon na military detachment, which is why the attack was very unexpected. Although nga reveal niya diri na past few weeks nga may na-notice silang mga suspicious individuals in the area, although naghalong naman sila, no. So March 4, si Governor Digamo ginpatay, dira mismo sila puluyan, along with 8 civilians kadi sitting in George, no. So makaligad ang isa ka oras nga gan attack, may mga footage na nga ginawa, no, na-capture gid ang pag-asasinar sa kay Governor Well Digamo kag nangin viral ini, no. So ang video nagapakita nga may ara sang 6 ka mga assailants, no, who were armed with high-power firearms, no, kag kumbaga may mga gun training, nagpalupok, open fire on the premises, kag patal nga nagkalaigo ang mabiktima, including sa gobernador. Kauna gito nila yang agin tira yang gobernador, kay mo lang gito ila target, iban nino namin ulamid naman ni, no. So ganayon naging kandakan sa hot pursuit operation ang 3 ka mga suspected getaway vehicles kay Banto diri pas Bacolod nagalin, registered sa Bacolod, sa pag-asasinar sa kay Governor Digamo ginbilin, no, dito sa barangay Kansumalig, Bayawan City. Ang Bayawan City amo ini siya ang ginatiniran kag lugar kung sa diin ti dira nakarehistro kag naga-star nga may puluyan man si 3rd District expelled Congressman Arnold Juan Taves, no.
So naarestar sila sa sitio punong barangay Consumalig sa Bayawan City ining mga sospechado nga nagpadulong dito. So sa gabi nagpurso nga aton mga authorities kag na corner ay kaapat sila nga suspect nga nagapanago sa plantation sa Bayawan City, no? Nga nagresulta man sa shootout kag ini siya ang napatay man, no? March 5, no? The day after, no? Sa pag-assassinate kay Governor Ligamo, pursuing the authorities nag-recover sa mga firearms, no? Kay explosives nga ginapatihan ti amo ni gamit sa pag-assassinate, no? Sa kay Ligamo tinasapuan ididto man sa Barangay Consumalig sa Bayawan City. Ika-5 nga suspect ang na-arrestar man sa Bayawan. Pagkaligan sa 2 ka adlaw, pagkatapos nga patay sa Gobernador Ligamo, ang mga charges sa illegal possession of firearms, no? And explosives, gin-file diri sa Fiscal's Office sa Bayawan City against kada Jorek Labrador, 50 anyos, former member sa Philippine Army, no? Sa Cagayan de Oro City. Joven Aver, 42 anyos, isa ka ex-Army Ranger from Barangay Robles, La Casillana, Negros Occidental, taga Negros Occidental. Binji Rodriguez, 45 years old, no? Taga Mindanao. Osmundo Rivero, isa ka ex-soldier man from Zamboanga City, kag nagatrabaho bilang taxi driver. So another multiple frustrated murder nga kaso gin-file against sa mga suspect, no? Sa Negros Oriental Provincial Prosecutor's Office. Si Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves nag-deny sa mga rumors that his family, particularly ang iya sini nga utod, no, were behind sa brutal nga killing sa gobernador kag 8 ka iban pa. So ang Philippine National Police nga si General Rodolfo Azurin Jr. nag-admit nga mayara sa negligence na part sa police relations sa pag-asasinar, no, sa kay Ligamo. March 7, gin-file man ay mga criminal charge against sa kay Teves, 5 ka iban pa sa Department of Justice sa Manila. Ang kaso involved, no, at least 3 killings incident last 2019. May 5 ka ma-injured nga mabiktima, no, nga nag-execute sa ila sworn statements, kitang-kita gito, no, in connection sa pagpatay sa kay Governor Ligamo kag 8 ka iban pa. According sa results sang autopsy gin-conduct, no, sa Philippine National Police Regional Forensic Unit, ang gobernador nakaangkon sang 11 tanan, grabe, no? Nga baratata to. M16, M14, mga high-powered firearms, 11 ka mabalang nagigo sa lawas sa gobernador, no? Kay sa lawas lang to timbuhi galing kay mga vital organs to like sa iyang heart, no? Ang igo gid, no? So kag ulo. Ang firearms ka explosives na recover, no, sa 4 ka masuspect during sa follow-up operation nga ginpaidalo man sa ballistic examination, nagsusulta, no, that they were used in the murders of Ligamo kag 8 ka iban pa. So may ang 4 ka masuspect nga nagkadadakpan, gin-transfer gilayon March 7 sa Custodia Center sa Camp Crame to ensure sa ila sin protection while the investigation is ongoing. The entire police force of Bayawan City ang pang-relieve man after sang pagpatay kay Governor Ligamo. March 8 si President Ferdinand Bongbong Marcos nagbisita sa haya ni Governor Ligamo sa Dumaguete City, no? Kang nag-assure sang justice, no, sa family sa mga victims nga nagkalamatay man sa brutal nga pagpatake. Si Justice Secretary Jesus Crispin Himolia napahayag man sa pag-aresta sa suspect, no, nga may video while a discussion, no, sa bansang mastermind. March 9, no, si Teves, no, ang giningalanan bilang isa sa mga suspect sa mastermind sa pagpatay sa gobernador. Ang kongresista, no, nag-deny man sa same allegations kag nga mo ang involved sa incident, no. So ini siya ang ato sa baysa Amerika durante nga natabo ang ining pagpatay kay Governor Ligamo, no. So tapos sa balay niya ginaya man sa sa provincial capital ang lawas, no, ni the late Governor Ligamo kag I think daw March 13 daw ginlubong to sa, no, sa bahin sang iyang hometown, no, sa sur na iyang porson, no, sa probinsya sa Negros Oriental, no. So tiamo ni siya, no, ang mga chronology of events, no, nga natabo
sa didri makabanan sa sining natabo no nga madugoon no insidente kag brutal no nga ginpamatay no ang ining gobernador no sa probinsya sa Negros Oriental no sa didri makabanan ka at the same time no ang siyam ka iban pa. Kay ang una naton nga report no 8 gid ang napatay. Pero lately gin consider kag nadugangan sang isa no ang ining mga nagkalamatay. Angon sa insidente diba isa pa to ka kapitan mo no nga napatay to kapitan sa isa ka barangay no sa bahin sang Negros Oriental or Banwa no sa Negros Oriental nga very known man nga close ally no ni governor or the late governor Roel Digamo. So mo na mga mga highlights naton no diri makabanan sa bahin sa aton siring mga obserbasyon man no sa kamatayon no ni Governor Roel Digamo. So until now padayon ang pagpangita no sang sining sa kay expelled the congressman Arnolfo Arnie Teves. No, so ang huling report why naman ni sa inasaligan why na sa passport no kansilado ng iya sining passport tanan no so kulang na lang gid no ini makabanan ang ining ining pagbakit sa iya di kay tigin pa idalom na sa red notice ang Interpol no so abang napatay man to no muni mga barangay officials Jose Maria Ramirez, Florenda Kinikito, kamasibilyan man sa GC Butay, Jomar Canseco, Crispin Vallega, Jerome Magiling, Joseph Ritada kag Michael Pabugwas. Ano mabasa sini? Pabugais. Pabugwais, no? So amo ni siya ang mga nagkalamatay man upod sa kaday the late Governor Roel Digamo. Grabe ito nga support sang no sa national government no sa pamilya Digamo grabe pagtutok man sa investigasyon no so hasta nga bingo gid ko sinuong mastermind kag napailan man sang kaso. So ginahulat na lang subong no what's next no so kag mapapauli na diri si si expert Congressman Arnie Teves para masabat niya naman tanan. Why naman to sa may ginasiligaw, why naman sa wetan, anytime pwede sa mabitbit, kag pwede sa mabakit pabalik sa Pilipinas. Sa Governor Roel Digamo gilubong sa iyang hometown dito sa Siaton sa ilang residensya no sa Siaton, Negros Oriental. Sige, that's it sa pagbalik na naton sa mapinanid no sang Manakalanabo. So mayon ni karon kay sa kundi taming agaw until 10 o'clock. No, sugpunan nato niya no sa Bumbaray sa Udto sa Sonora Libre Program ining mga hitabo no sa kamatayon ni Governor Roel Digamo. 12 minutos sa kaligan sa takna ang alas 9 sa aga no diri sa aton sa pagparaga diman sa aton nga palatuntunan. Sige, magkakuha na kita sa pila ka reports diri sa aton nga pagpangalagad. Unahon na to grupo ang report ni Bombo Mia Francisco nagikan sa bahin sa Bacolod City Government Center ang parayon sa didring satellite registration no sa Commission on Elections so konsang COMELEC no diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Di ba tamat na kamo no prestro kay temprano pa no so tinita pagulaton nga mag-deadline naman by September 30 kag magsagad naman kita ka reklamo no gabay December 30 may ara naman ta sang no sang nano man nga daw pinilahay ni daw ay mani nagalaigo man nano man ning sistema sang kumilik ni man baong kumilik ya wala gid han bisan pa nga daw ga pala mungol kitap mati sinapro balik namon sa inyo isa lang no sinong salaon nyo temprano pa sa komisyon ng eleksyon patigayon sang registration kampanya ta no sa radyo sa print sa TV iba niya pawala man japo nya dugay pa man to no nagbatasan bala sa mga Pilipino man yan habit niya mamaya na no nya wadugay pa man to sa labutan na sa basa kasakuon niya nalabutan sa didang masag kumugtungmod no interbiehon sa gani isang bumoradyo na buyayawon ang kumili kun ano din kay mo yahaw kabalantayan taman kung may mga
kilalaman nga mga personalidad, no? Popular nga mga personalidad gusto prestro diri basi may mangayaw naman ni sa Bacolod, no? Nga magpadalaga naman. Oh, tinormal lang ina, no? Sa aton. Oh, sige. I-check naton kay syempre daw may kasala ng bayan pero daw late na ni daw kay ngagaw sa February pero better late than never. Wala kay ngagaw pero may ara gid tabo man, no? Una ta nagwa sa register head naton, Tony Hermilo Pauyo nagsiling at daw ay gito schedule. Pero may ara, no? Sa kasala ng bayan gin officiate man ni Mayor Albi Benitez kag sa mga city officials sa siyudad sa Bacolod. I-check naton ay na ma-report ni Bombo Mia Francisco sa Pekalinya, Bacolod City Government Center. No? Bombo May, sa report, kamin. Mga kabombo, Bombo Pons, isa ka maswerte nga couple ang nagdaog or nakabaton sang 50,000 cash kag pump boat Bombo Pons. Sagin patigayon nga raffle ni Mayor Albi Benitez sa mass wedding nga ginpatigayon sa may Bacolod City Government Center sang tinalikdan nga Sabado, March 2. Bombo Pons. So, ginkilalang mag-asawa nga si Alvin Malorca kag Erica Ugalas. At 10 years nga live-in partner antes nagpakasal kag may duha ka kabataan nag-istaro nagapuyo sa Barangay 1 Purok Tangige sa syudad sang Bacolod, Bombo Pons. Ginkaripay gid nila nga sila ang maswerte nga napilian sa raffle pagkatapos sang ceremony sang kasal. Kag magluwas sa ila Bombo Pons mera pagid sang duwa ka couple nga nagdaog sang 20,000 pesos kag 30,000 pesos Bombo Pons. So ang kasal or 12 tanan sa pares ang ginkasal gin-officiate ni Mayor Albi Benitez sa mass wedding nga ginpatigayon kag ara man nagtambong man kanday Vice Mayor Elsaid Pamilyaran, Councilor M. ang Israel Salanga, Renato Novero, Simple Distrito, kag Jason De La Rosa, Pausi, kag Dana Bardo, Bombo Pons. 12 lang ini sila ka couples compared last year suno sa pahayag ni Mayor Albi Benitez na 2,000 ka couples. So yeah, sobra 2,000 ka couples ang nagpartisipar sa mass wedding. So subong niya simple kag daw ka emotional Bombo Pons kay nga ado silang kabilog di daw mas nahatagan gid siguro sang attention. Kag daw ka intimate lang gid sang natabo nga seremonya kaysa sulod lang sang Bacolod City Government Center nga court. Dutay lang man sila na accommodate kag of course may ara sa mga parapol si Mayor Albi Benitez. Ang mag-asawa nga nakalaog sang 50,000 pesos cash tuman gid ang kalipay kag nagahilibion gid sang kasadya Bombo Pons. Okay. Ang nakadaog pampot sa star ni sa kwan, dinhi sa star? Sa may Purok Tangige, Barangay 1, Bacolod City, Bombo Pons. Magamit gid. Yes. Kay aside gani sa 50,000 cash ginhatagan siya sang council sang pump boat. Kay tani ang tuyo niya sa 50,000 nga nadaugan niya ibakal niya kuno sang sakayan pandagat. Nag-decide si Mayor Albi kaupod ang council nga maghatag na lang sang pump boat, di na lang paggamiton ang 50,000 nga cash kay para magamit Manila sang iyang asawa kag kabataan sa iban pagid nilang makinahanglanon. Ang duha gali ka couples na nagdaog una sang 20,000 Bombo Pons amo si Alvin Padilla kag Pierre Chen Peña, 20,000 pesos ang ilang nadaugan kag si Sir Peter Parcon kag Jenna Babak ang nakadaog naman sang 30,000 pesos Bombo Pons sa raffle nga ginpatigayon matapos ang seremonya sang mass wedding sang tinalikdan nga Sabado sa may Bacolod City Government Center. Bombo Pons, para sa dugang nga detalye kag pamatian naton ang kabahin sang pahayag ni Mayor Albi Benitez. Last year, no, may mass wedding kita to do more than 2,000 couples ang ato
kasal. Subong, siling ko, okay, kung sino lang ang gusto nga magpakasal, amo lang itong atong naging cater. So nagwa, there were about 12 couples in kasal kahapon. Siguro naurot na sang nagigit ka tuig. Why na may nabilin sa 12 ang couples ang aton nga officiate for their ceremony. Kag nami siya. The first time ginimo namon to sa courtyard daw garden wedding. It was very solemn. Kita ko man ang mga couples so daw nag-enjoy man kag daw nanamihan man. So very emotional kahapon kay may isa to nga couples nagtawag sa cash gift na ginhatag nato. So isang ginpamangkot siya. Anohon yun na ang kwarta. Sila niya, mabakal ko pump boat. No? Kay, ano yan siguro, daw, mabuyan, para daw livelihood yan. So, nag-decide kami to, bukod sa mga council, nga hindi na lang pag-usara ang cash gift nga ginatag sa inyo. Kay, dugangan na lang namon pump boat. Kaya okay. Maswerte, gid, nga nakadaog. So, lawas sa 50 mil, may pump boat pa? Yes. Aside sa 50,000, may ara pag ang pump boat, pump ponds nga pwede gid nila magamit sa ilang pangabuyan kay sila ni nagapanagat kag nagalibod sa isda diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Ponds. Kay deserve man kuno suno kay Mayor Albi Benitez kay ginpadihutan man kuno gani ang mga wedding dress kag wedding attire ni Sir kag ni Ma'am nga nagdaog daw ka deserving gid Bombo Ponds. Nami man nga dutay lang ang nag-participate do hindi siya gani matawag na mass wedding. Bombo Ponds kay 12 lang ka couples pero nagkalain-lain or haliman sila sa nagkalain-lain nga barangay diri sa syudad sa Bacolod maswerte nga sila ang nakasal sang libre dito sa courtyard daw ka garden wedding. Bombo Ponds ang ginpatigayon nga kasalan dito sa May Bacolod City Government Center. Wow, congratulations gid. Yes, sa Bombo Ponds, congratulations and the best wishes sa mga couples nga bag-o or nakasal sa tong Sabado, Bombo Ponds. Why na yung resolusyon nyo sa kasal, no? Wala na Bombo Ponds. Mapakasal na wala na kubukula, wala na awaya, wala na tanana. Ate, depende na Bombo Ponds, no, sa couple. It's either madula o kung madugangan, Bombo Ponds. Bombo Ponds, okay man kay at least no natigayon kag importante gid nga makasal Bombo Ponds sa kadugayon nga pag of the night nakasal natigayon sang libre kag of course sa Bombo Ponds nakadaog pa sila para man makabulig sa ilang pangabuyan kaupod ang iyang asawa kag of course ang iyang mga kabataan. Alright. Bombo Ponds, amo yadto ang balita nga nagikan sa Bacolod City Government Center ni si Bombo Mia May Francisco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, no? So may pangkututan. Sige, salamat gid. Sa kay Bombo Mia Francisco, no? Balita da sabay sa Bacolod City Government Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 22 minutos sa kaligid sa tak na alas 9 sa aga. Sige, congratulations sa mga newlywed, no? Naton sila nga mga mag-asawa, couple, no? Gagipatigayon man ni. Simple lang, ita boy gigani highlight ni, no? Sa media nga ti may ara, no? Pero sa siling wedding, no, kasalan, pangunahan ni Mayor Albi, may mga kwan man, may mga ara man sang mga promo, may raffle, no, karagdaog 50,000 pesos plus may ara man sang pump boat pagit. Ito yung tani dahil kasya to is 50,000 bakal sa pump boat. Siling ni Mayor Albi, dugangan tanan na pump boat. Sige. 23 minutos sa kaligan sa tak na alas 9 sa aga. Balikan naton iban pag mabalita ng impormasyon pagkatapos kidamang sa pila ka mga paibalo. Stand by. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment. Sa aton nga pagpalagad, 40 minutos sa kaligid sa takta alas 9 sa aga, no? So medyo natabuan gid masako-sako gid. Aton ba koreksyon dito sa Bayan sa Negros Oriental, pero pa karon na nato ni sa udto. Diri sa aton sa riga pagpalagad. But this time, no, may nakuha na to reaksyon, no, si Bombo Grayson Baton sa asawa sa driver close and bodyguard, no, ni Governor Walde Gamo. Kaya tiko sa dito kakibot naman ang natabo, no, sa bayan sa sining insidente sang Marso 4 tuig 2023. Malas no amo kini oras, no, alas 9 sa aga samtang ti ara sa puloy-an niya ang aton si o kon ang gobernador sa Negros Oriental. No, so dugang na niya, no, sugpon sa aton sa ring pagtalakay kay na pag flashback naton sa siring maduguon nga tabo sang tiligdan nga tuig. Sak naton sa piya kalinya si Bombo Grace Baton angot sa report. Bombo Grace sa report come in. Bombo, kilala kay Bombo, 1 year na, no, sa ining nagungtad ang massacre kat damo ang nalamit o kung na-involved diri, hindi lang man ang aton sining former governor sa Negros Oriental nga si Governor Roel Digamo, kundi ni ara pagid sang iba nga nagkalamatay sa among massacre. So, Bombo po, isa sa mga napatay, amo si Christine Vallega. Si Christine Vallega, isa sa Shamto o kung hindi siya driver security ni Governor Roel Digamo, no? Driver security for 3 years. Ambal sa iya sining asawa nga si Maylene Vallega. Subong yara sila sa patsyo para visit sa ila sining napatay nga himata o kung sa iya sining bana. Pumupon sa subo ni Barakay siya na lang isa ang naga-survey nga amay kag iloy sa iyas ni mga kabataan. 3 kabilo bumupon ang pinakamangho diri sa 3-year-old na bata. No? And siya ang napangabuhi, no? Siya ang napangita sang kinawala nila sa subong kag ang hambalya bumalikan ta lang nga tabo bali lala panigring nakuha sang security driver or driver security ni Governor sa diyan siya ga hamtang sang pagsulod to pagtiro sila? Yes. Ara sa iya sa sulod o ara sa gate? Ara sa sulod, pamapon. Bali, ang igo, yes ni, 2 kabilog sa dughan and then isa kabilog sa tiyan. No, hindi kalimtan ni ma'am. Kaya taga-Pamplona malang ni sila. Malapit lang man sa iya. So, amo to na batian nga ang pag-massacre. Amo na ang isa sa mga napatay iya ba na, no?
Kay gabi na ko niya kay siyempre security tapos driver panigov. Oo. Istoryahan nila gani nga mag-asawa sa una, okay ka naman na sa obra mo, delikado ganahaw, no? Kahit politiko mo ginabantayan, ano mo gina-drivean, no? Hambal sang iya sa nga asawa, okay man lang ko, no? Pahampang man, kumbaga, saan pa paano, na amo ng obra nga bana, pero wala kasi nang-expect nga amo ni ang ikamatay sang iya nga bana, bumupon, no? So, subong, ang ilaga na pangayo hostisya gedya. Hostisya gedya sa mga ilabi na gid sa mga fellow yaman nga napatyan no kay damo sila and ang sa subong medyo okay naman siya bumupon ano naka-recover gamay but hindi totally na naka-recover kay may ara pa gedya sa mga ano pa ikinanglan patapuson especially ang mastermind gid wala pa no na paano mo po although may mga tira na to ka suspect 10 or 11 nga ara naman sa kustodiya may ara pa to gani sa mga suspect na patay no sa pagpalagyo man pagkatapos ini nga tugbo nga krimen mo po so ang subong ulat nila kung saan naman ang hearing kagaatan man siya hearing Okay. wala man siya absent So meaning ka pa Manila siya? oo. Grabe, no? Ano man nakita mo? Ano pa na nga huol ang ginhatag nila sa mga himata sang kalamatay to? Oo, kadako gito yan nga langko o kon sa dako nga buho ang ila sinigin dulot no sa mga pamilya bala nga naulamid nga napatay nga atuman to sa mga adlaw ang March 4, 2023 sa kung amo na bala ti ready man kay ready man ang pamilya for example sang isa ka security sang isa ka army o police na ang trabaho sang ila sini nga mga bana mera gid nga risk no pwede mapahamak pero amo ni nga insidente wala gina-expectar sang tanan kag mismo sa pamilya sa mga dapat siya ngumupos si driver security padamo sa iya nga na agom na pilas for sure no before na siya nga patyon nagprotektar man sa aton sa nga anay gobernador sang Negros Oriental Bomobon. Yes, subong ang ilan ni ginahimo dira sa patsyo kalabanan first ni kay Mamaylin no kag ang iban may ara kitaya sang ginapatigayon dira nga natawag nga medical mission man bombopons no so ang iban nga mga wala katambong sa misa kag sa motorcade ang iban makadto na lang niya sa blessing of the tomb or masyar sa tomb ni Governor Roel Digamo. Ganito sa Saton, no? Ang batuligad ni Mayor Remulyo, posible kati may misa da or candle lighting, no? Sa may balaya, and then ma-travel sir pa kadto to sa Saton, kung saan dito to ginlubong, no? Si Gov. Yes, Bombo Pons. Dira na yun sa may Bunawon, no? Sa may barangay Bunawon, sa Saton. Kung sa muna da, ang pinalubngan man sa kay Roel Digamo po. Tapos may ara pa na sang blessing sang tomb and then may short program tapos may panyaga and then mapuli na sila bumupon. Okay, no? So siyempre nagapanguna da, no? Si Mayor Janice. Pero din sila nga patyo ya. Why sila nag-attend misa to sa balay ni Gov? Yes, sa location Momopons wala man ni sa patyo. Hindi ang asawa ni Blaho nga nagkanto din sila nagkanto. Si Momopons may ara pa medical mission, no? Kasi ato pa to sila tapos madali lang siguro bala makita lang. Tapos may ara na ano ni siya Bunawon Bukidugay. Okay, no? So timo na Ostisa Japon, no? Ay sige, tanti dali na lang no? Bombo Grace isa na lang ka kuan niya, no? Isa na lang ka pitik ayos na. Oo. So by the way, may motorcade manggali base wala pa natapos ang motorcade, no? Kay sa misa gani do late sila ng sugod Tapos after mass, no, nagmahaw and then motorcade
asing sa highway sa Tanhay, Amlan, Dumaguete, Tapong, Shaton, and then Bunawan, Mamapon. Alright. Compound Manimo, medical mission sa compound Manila, dira mismo, no? Ang ilang nga location, Mamapon. Oo. Oo. Sige. Kahit isang time to, mga kumadadaman naton, every Saturday, gadya, among maning ginahimo, balang sang aton sa nga anay gobernador, nga time for people, gid, no? Kung Saturday, dapat gani, time sa iya nga pamilya, pero ginalaan niya pa na sa iya sa nga mga constituents, bumukol. Kaya hindi niya mubos, hindi niya matubang sa opisina sa Capitol, gid, kay daw, damo mo sa pilarmahan, tapos agagwa man sa, may mga invitation, kag mga engagement sa belang ginatinan. Yes, mamapon sa puro do ka fiesta kung Sabado sa ila dira sa may Pamplona as hindi man daya galing ang ila sini nga balay gid may ara lang sila dira sa mga patiniran, no. Amo na ang mga ginakahidlawan man sa mga taga didto sa ila, kaso amo lang na sa ulihi na luntad ining grabe nga insidente kay ining mga perpetrators ginsanuhan gid, no, kag sa ulado ang schedule ni Gov. So amo to nga natabo gid ining insidente. Yes, so mapuan sa mga naton ang pahayag sa asawa ni Sir Crispin Vallega, no, si Mamay Vallega. Okay. Kamusta na ka mo? Okay naman ako, ma'am. Oo. Sige pa ang inyo, pakigbato sa hostisya, ma'am. Opo, ma'am. Oo. So, ma'am, ano ma-describe mo sa imo ni sa bana as driver security ni Gov? Not driver, ma'am. Isang security guard. Oo. How many years na po, ma'am? Siguro mga 3 years. Saan po siya na tamaan nung time na yon? Sa, ma'am? Dalawang... Okay, sa dibdib po? Oo. Isa sa tiyan. Isa sa tiyan, dalawa sa dibdib? Opo. So, dead on the spot po siya, ma'am? Yes po, ma'am. Opo. Nung time na yon, nasaan ka po, ma'am? Sa bahay ninyo? Nasa bahay ako. Oo. So, yung nakalipas na isang taon, kamusta na yung kaso, ma'am? May development po ba? Hindi ko pa alam, ma'am. Oo. Pero nag-a-attend kayo ng hearing, ma'am? Yes po. Okay po. So, ilan po yung anak niyo, ma'am? 3 po. Yung anak. Mga 10 years old. And then yung pangalawa, 6. Yung bunso ko 3 years old. Okay po. So, mabuti naman po yung kalagayan niyo sa ngayon. Medyo nahirapan din ako, ma'am. Ikaw na lang po yung nagtataguyod, ma'am, sa 3 mong anak. Opo, yung sa akin lang po. Gusto siya po yung hinihingi namin lahat. Mababon, report lang, pro. So, mabatian mo ang kaakig, kag siyempre kasubo man, no? Gandulaan sa bana. No, ang kaakig man sa maghimo sa ning patay sa bana niya. Yes, mababon, mga gadmay, pang iya mga kabataan. So, ang gadmay na, siguro, nakatatak man na sa ilang paminsaro nga mo nang kinamatsan sa ira sining amay. Sige, no? Bambo Grace. Dugangan tala ni karon kay mangin available ng aton nga interviews karon man, no? So labuton tani sila man. Yes, Bombo Pon. So Bombo Pon, mo na ang balita, may kaangtanan sa first death anniversary ni former Governor Roel Digamo sang Negros Oriental. Ni si Bombo Grace din sa baton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Sige, no? So salamat sa kay Bombo Grace no baton, no? Diri sa aton sa pagparagadto nagpareser si Cap Renante Baldado. Alas 11, no, available sa karon to 11:30 or alas 11, no, nga matawgan siya. Karon no diri sa aton nga para sa dugang nga reaksyon sa dire. Kaysa niyang kapitan to sa may kwan sa
Barangay San Isidro sa Pamplona. Masami man siya nagkakadto every time ko Sabado sa balay ni Governor Waldigamo. No, galing that time sang gabi ang March 4 ligad daw Sabado to, no? Friday night may party sila balay do birthday bala sa bata mo. That's why pagka Sabado, why nasa kakadto dito kay bangon sa ako, kapinang himos, no? Pag-abot na ganito sa ila puloy-an to, may mga decorations pa to sang birthday kag mga basura pa bala sa birthday party, no? So nagatalangisson man si Caprinanti Baldado sa gin-interview nato to that time, March 5 na to, Domingo ng adlaw, no? Sa may bahin sang no? Sa barangay San Isidro, no? So kung naka kadto guro sa tuti way takbalo ko nadalasa man sa kunano man ang dadangatan yato sa puloy-an to ni Governor Waldigamo sa ginsulod sa mga armado nga mga tawo last 9 pasado sang aga. Sige, no? So sa mga taga-oriental no? Mga vigilante la mo sa gyapon kag kun ano man ang mga mangin mabtan sang probinsya nyo in the next election pagid, no, ti batunon ta na lang no, kabaturan sa kunano pagid no, matabo dira kay I'm sure nga basi mangin mainit naman, no, ang ining eleksyon sa palabuton nga tuig 2025 dira, no, sa probinsya sa Negros Oriental. Takbalo basi mapadalagan man ang tiayon, no, ni Governor Waldigamo kay tibuong mo na sa sang mga pumuluyo ti tamhimo na nga ti laban ba mabunggo maguro Japon mga Teves ang magabunggo. Pero ti preska pa ni Japon, no, sa paminsaron sa mga taga Negros Oriental ilabi na gid sa mga palangga sa anay gobernador kon late governor nga si Waldigamo nga konsidente ang iyang ang iyang presensya sa Japon nagapangibabaw sa panumduman sang iyang mga constituents nga ilabi na ginapangbuligan niya man sa iya during sa iyang pagpungko bilang amay sa ila probinsya. 55 minutos sa kaligad sa takna ang alas 9 sa aga. Dali lagi nito, no? Subong gali nakaabot na to or kahapon pa kagabi, no? Alas 7:15 sa gabi oras sa Australia, kabansin sa mga more or less 3 hours. Oras rin sa Pilipinas si President Bongbong Marcos Jr., no, sa Melbourne, Australia, no? Siya ti para ni sa bahin sa Association of Southeast Asian Nations o kanasiyan Australia Special Summit. Upo diya sa First Lady Luis Lisa Araneta Marcos, no, kag mga entourage naman, no? So may ari ni sa sang scheduled nga meeting sa Filipino community. Tiyo mo na nga balikan tama na karon si Sir Dan Mark Swede, no, direktamente sa bansa Australia angot sa sining balita, no, kay ining sa departure speech kahapon, no, ni President Marcos ang summit nagka-commemorate ini sang 50 ka tuig nga ASEAN-Australia relations, no, santo sa bahin sa invitasyon sa Australian Prime Minister nga si Anthony Albanese. Dito ka mga main engagement kaupod ang leaders sa plenary kung sa diin pagdiskusyonan ang regional bloc kag kooperasyon sa Australia. Sa sidelines ko sang summit, ipahigda rin President Marcos nga magapregan siyang isa ka bilateral meeting, no? Kaupod ang Prime Minister sa Cambodia kag sang New Zealand. Agod nga mapasanyog pa ang ining kooperasyon. So bantayan nato nini, no, sa pagbisita dito ka mga kalanabo sa may bahin sa area sang no, sa area sang Australia. Dikan semana to man siya to. Do nga nagpadigayon to sang no, sang sining paghambal sa mga senador ka congressman sa parliament, no, pero ginbastos to sa isa sa mga siyempre human rights advocates man no, si Senator Rice, no, nga ginpogoan niya sang placard so nga no, nang untatan ining paglapas sang tawhanon nga kinamatarong sang tagsa, no? Si Sir Roy matugin mind sa aton nga presidente kay in fact sige niya pagani ang iya sining speech. Sige, batayan niyo kay tutukan niya kay pila ka mabalita karon din sa aton sining palatutunan. Sige, sagot tayo 8 minutos sa kaligid sa takna alas 9 sa aga medyo lang alay naman tiyempo naton. Standby na kamo masunod ang aton nga mamatahom nga mga drama. Alas 10 tubtob alas 10:30 misteryo sa kabuhi. Alas 10:30 tubtob alas 11 awan sa wasalab kag alas 11
tubtob alas 11:30 ang recuerdos. Sudugangan nato ni karon no diri sa aton sa pagpangalaga. Lunes kitang presentasyon petsa 4 sa bulan sa Marso tuig 2024. Ayaw lagad si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upapo na pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi.
sa ton matahong nga sukilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Naglakat naman si Ariel. Wala man siya nagpanugid kung sa diin siya makadto. Ari naman. Kinasubuan naman ako. Tungod wala naman ako sa makahambal. Nagbalik naman ang kalinaw sang balay. Ay, gusto ko nga malingaw. Ang maay pa, tinduan ko ang kwarto. Nagintulugan kanday silin. Ay, kuhaan kong bedsheet para nga malabhan ko. Hunuson ko sa foam. May nahulog sa salog. Halin sa idalom sang foam. Ano ba inaman? Tanawon ko. Uy! Wallet? Anay ka? Kilala ko ina Kay Silin ina wallet? Puluton ko. Ari, bukaron ko. Ari ring iya school ID. Kagiban pa nga malahalon ng mga dokumento. Kag may kwarta pa diri Kung nabili niya ini, sigurado nga balikan niya. Tungod ari ring kwarta niya. Ano pala ini? Hindi ako makahangop Nga hinali lang ako aging kulbaan. Kabaskog ng pagkubakubas ang dughan ko. Karagadwad-tuwa ko. Nga wala sila nagkahalin sa mansyon nga ini. Uy, nabatsyagan ko. May misteryo ang pagkadula nila nga duha sang nobyo niya. Taguon kong wallet niya. Kag wala ko sang sugiran bahin sini. Hindi ako magpanugid sa kaibisan sino. Hindi ako mapahamtang na-curious gid ako sa nagakatabo sa balay nga ini. Tagang storage room. Isa ina sa nagapalibog sang ulo ko. Nga ba na kinahanglan gid nga kandaduhan ina? Anong ginatago dira sang pamilya nga ini? Kag amo man ang basement? Mira! Ma? Madali lang. Buksan kong puwertahan Ma, may isugo ka? Aba, wala. Naghapit lang ako diri sa imo, agad magpahibalo. Nga malakat ako. Maupod ako kay Arnold, padulong sa banwa. Ikaw na anay mahibalo nga magtrutan-aw kay Papa ninyo, ha? Mabalik man kami dayon, Sige ma. Ako nang bahala kay Papa. Ato na sila ni Mama kag nung Arnold. Si Papa. Ato siya siguro sa study room. Tilawan ko abing aliluon siya dito. Sigurado. Nagabasa naman siya sang libro sa study room.
Wala gid ako magsala. Nakita ko siya nga nagabasa sang libro. Kag doon nag-concentrate gid siya. Mahalin ako diri. Husto. May napinsaran ako. Amo na ining kahigayunan nga mahibalan ko kung anong ato dito sa storage room. Masunod ako sa kwarto sa duwa katigulang. Pangitaon ko dito ang yabe sang storage room. Isa ka pongpong nga yabing dala ko. Kag wala ako makibalo. Kundi diring iya sang storage room. Kagang iya sang basement. Pero bahala na. Tilawan ko na isa-isa. Ay, salamat. Nabuksan ko. Karon, buksan ko sang amat-amat ang puwerta. Mahibalaan ko gid karon. Kung anong ari sa doog nga ini. Uy, kadulong. Pero, sige lang masulod ako. Anaron ko anay ako mga mata sa dulong. Kay makita ko sini madugay. Kung anong ari diri. Makita kong kabukusan sang kwarto nga ini. Ara na. Amat nga nagaklarong panulo ko. Ba? Wala ko sa nangitang agamit diri. Magluwas sa isa kadako nga freezer nga ina. Ba? Ano ba lang unod sina? Palapitan ko, abi. Na. Arin na ako sa atubang sa dako nga freezer. Buksan ko ini. Ano ba lang? Diyos ko! Ang urod sa freezer? Hindi! Hindi! Ari na ako sa kwarto namo ni Ariel. Kag-ari siya sa akong tupad. Ariel? Nga. Ano ba lang natabo? Nabtan ko ikaw wala sa pangalibutan sa kusina. Wala ako sa kusina. Nagsulod ako sa storage room. Diyos ko. Diyos ko. Ano ba lang ginapangambal mo? Sa kusina ko ikaw nabtan nga wala sa pangalibutan. Hindi, Ariel. Magpamati ka. Nagsulod ako sa storage room. Kag sugiran ko ikaw kung anong nakita ko dito. Ano? Nakita mo dito ang pugot nga ulo ni Silene kag sang nobyo niya sa sulod sang freezer? Oo, Ariel. Kagani ko na mabatas nga tulokon. Gani nga nalipong ako. Kinatulog ako ni Ariel. Do kasubong pala nga. Ginadudahan niyang ginhambal ko. Nagaduda bala siya. Naglayan ang ulo ko. Basi kung hallucination mo lang ito.
Imposible naman ang ginapanghambal mo eh. Matuod ang nakita ko, Ariel. Wala akong naghahalusinasyon. Maat hagang kaisipan ko. Ganit palihog. Hindi ako pagdudahi. Bueno, gusto ko nga makita ang ginapanghambal mo. Ha? Dali ka. Upod kita nga makadto sa storage room. Ari na kita. Ba? Nakakandadong bertahan? Sa dinang yabi, Ariel? Ha? Ano nga yabi? Ang yabi gani diri sa kandado. Nabuksan ko ini kaina. Mira, sirado ini kainas ang naabtan ko ikaw nga wala sang pangalibutan. Pero Ariel, nakuha ko sa kwarto ni mama kag papa ang yabi. Dili nabuksan ko ini. Okay. Kare ka. Kuhaon na to ng yabi nga ginasiling mo sa kinamputangan ni mama sa kwarto nila. Updan ko ikaw. Hala? Nabalik na dali ang yabi. Sige, kuhaan ko kaina. Ariel, amoy ni siya, ho? Amoy ning pongpong sang yabi. Magin kuha ko diri kaina. Sige. Abi na. Kay akong mabukas ang pirtahan dito sa storage room. Ara, buksan yung freezer. Gusto ko makita ang hinahambal mo. Hindi ako. Nga? Nahadlok ako sa makita ko eh. Ikaw na lang. Sige. Ako nang mabukas ang freezer. Ara, bukas na. Di nang ginasiling mga pugot nga ulo ni Silin kag sang nobyo niya. Wala na matuod. Paano natabo? Basi ko nang duha ka ulo sang baboy ang nakita mo. Kaya ra nagatupad pa. Paano natabo? Sa nasiling ko na, halusinasyon ang natabo sa imo. May mga bagay nga makita sa imo kaisipan nga hindi man matuod nga naga-exister. Matuod ba lang halusinasyon lang ang tanan? Nagahima ako sang senaryo nga hindi man matuod. Pero hindi. May mapakita ako nga pruweba nga imposible nga naglakat sila ni Celine. Kagina nga mong wallet niya nga nabilin sa idalam sang foam sang kama. Ato pa dito ang kwarta. Kagiban pa nga dokumento. Kalakip ng school ID niya. Ariel, dali ka. Nagapati ako nga wala nang kahalin diri sa balay si Celine kagang nombyo niya. Mira, ano naman pala ina? Nabili ni Celine ang wallet niya nga may kwarta. Gani hindi ako kumbinsido nga nakahalin sila diri nga wala niya ato madala. Hindi, Ariel. Diri ko lang ato gintago Apang nga wala na diri. Another ilusyon naman bala ina? Ariel. Mira, sa banta ko, kinahanglan mong pahuway. Tungod kung ano-anong nagasulod sa pinsar mo Hindi ato ilusyon, Ariel. Nakuha ko gid ang wallet ni Celine nga nahulog sa salog dito sa gintulugan nila. Kuna mo,
Sa din ang ginapanghambal mo. Diyos ko, ano pala ini? Wala ko sa mapakita nga pamatuod para masuportahan ang ginahambal ko. Come on, Mira. Kalimtinay na. Magluwas nga sobrang imahinasyon mo sang kung ano-ano. Doon nangin nervyosa ka pa. Dali na. Ang maayo pa. Mapahuway na kita. Magabian sa dagrinyo sa pagpamati ang matahumang sugpon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon, sa kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, nga iya ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, bilanggo sang kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Hoy, alas 8 pasado na. Wala pa gid siya? Madali lang yaya ha. Kuhaon ko sa akong baga akong cellphone. Base pala kung nag-text siya o kung nagatawag, kag wala ko lang nabatian. Ay, wala gid. Ay, ang maay pa. Tawagan ko siya yaya. Sige day. Ote, wala gid siya gihapon nakapanawag, day? Ay, wala gid yaya. Makapila ka beses ko siya nga gintawgan. Apang wala niya ginasabat.
Ay, ang maayo pa siguro. Dali na Manyapon anay kita. Kay gabi na ho. Wala pa man ako ginagutom, yaya. Ay, kung gutom ka na, magkaon ka na lang. Diri na lang ako Mahulat lang ako diri kay Andre. Ati, sige Mabilin ko anay ikaw ha. Ano ba lang natabo? Nga wala gyapon siya nakakontak sa akon. Nalimtan aya niya kung anong okasyon subong. Apang hindi mahimo. Siya pa gani nagpanghagad sa akon. Ay, sige lang Mahulat pagid ako. Makaligan ang isa ka oras nga wala pa siya. Mabalik na ako sa akon kwarto. Ba? Yaya? Nga nakabugtaw ka pa. Pasado 12 na sang gabi niya. 5 ka oras nga nagahulat sa imo si Lorena. Oh. Aha? Pila ka bisis kaniya nga ginatawgan. Apang wala mo kuno ginasabat. Ano ka? Madali lang Kuhaan ko sa akong bulsa ang cellphone ko. Ba? Naka-silent gali ini kay na? Bah, ari matuod. Kadamo sa mga mensahe niya. Kagaryo, kapinakabisis matuod siya nga nagpanawag. Yaya, katuan ko na siya sa kwarto niya Wala siya direto. Naglakat siya kaina pasado 11:00 sang gabi. Ano? Sa din siya nagkato? Masilibrate man siya kuno nga isahanon. Pamangkutan na lang ang driver kung sa diin siya nagpadulong. Sa mo sining nga oras ang kaagahon? Ang driver, kadtuan ko. Si Inday Lorena, sir? Oo. Sa din siya nagpadulong. Naghapit mo lang to sa isa ka restaurant, sir. Daso nagdiretso sa pauli sa ila. Amo bala? Kuang kong duplikado nga yabis ang iya unit. Kadtuan ko siya. Kalain sa pamatsyak ko. Kalain gid. Kadamo sang butang nga mahimo ko kalimtan. Ang birthday pa ni Lorena. Samtang ako pang naghagad sa iya nga magwa kami. Ako ang nagplano sa tanan. Kag ako pang nag-remind sa iya bahin sini kaina sang aga. Hindi ko hungod nga buhaton ini. Hindi. Nalipat gid ako. Naakigblas sa akon? Na-disappoint? Kinanglan masugilanon ko siya. Mapatag ako sa iya. Mangayo ako sa patawad. Mahimo ako makasulod sa unit niya.
Tulikom sa hibalo niya. Nagpaduplicate ako sang yabis ang unit niya. Ato. Amoy ng portahan sa unit niya. Ari. Ang yabi. Buksan ko ng portahan. Ara na. Salamat. Wala ba takot ng chain lock sini? Masulod ako. Masanag. Masanag ang kabugusan sa unit niya. Apang wala siya? Ano ka? Ba? Ang bayo? Ang bayo kag sapatos ara sa salog? Kagara man ang bag niya? Kag sa center table? May nabutang nga budget meal? Kag kung 5 ka oras siya nga nagulat. Buot silingon. Wala pa siya makakaon. Makadto ako sa kwarto niya. Nagaandar ang TV niya. Typical teenager, araw-araw Buksan kong portahan. post ng pictures nila ni Kuya. For their 3rd monthsary, gumawa si Norman ng couple account nila ni Kuya sa IG. Today, Si Lorena. may 8,000 followers na sila. Nagapungko siya sa kama. One day, Kag nagalantaw sa TV. Kag nagasuksok na sa sambayo niya pang tulog. Oh my God! You scared me. Sir, paano ka nakasulod? May yabi ako. Okay. Sa din mo yung naging kuha? EHS, Kag nga ari ka diri. electromagnetic hypersensitivity. In short, Akong dapat mamangkot sinasay mo, Lorena. tablets, and Nga nga nagbalik ka diri, ha? higit sa lahat, Ang hinambala naton, mahimo ako makabalik diri sa unit ko anytime. Mapungko ako sa kilid sa kama. Ano pag walang signal, wala na kayo, ganun. Kapag masama ang pakiramdam. Wala mo pa masabat ang pamangkot ko. Birthday ko kaina. Napensaran ko. Nga diri na lang mas-celebrate. Sang na-realize ko nga hindi ka na mag-abot. Diri ako nag-celebrate sang buhi pa si Manang. na-aksidente kasi si Kuya sa gym niya eh. Isipin mo Kapoy na lang ako, na Andre. para kayong may long distance relationship. Palihog na lang laksang pertahan pagwa mo. Norma, isulat ka. Ginatapog niya ako. Sinarge mo yung penmanship ng kuya mo? Hindi siya gusto magpamati sang sorry ko. Ginagawa mo, ha? Ano? Niloloko mo lang si Norma. Kesa ma-depress Hindi ko siya, mabasahan ang kaakig sa tingog sumusab na niya. ako para kay Kuya habang busy siya. Apang batyagan ko ina sa mga ulat niya. O sumisingit. Hindi siya gusto nga makigambal sa akon. Maayos sa magtagos ang kaakig niya. Nung panahon namin, Apang apektado ako. internet. Gusto ko na nga magpahuway. Please. Kamusta ka na, Lorena? Ambot. Wala akong makahibalo. Coping, I think. Gusto mo ba lang nga magkita kita? Nagbuang ka na bala. Wala ka diri sa Pinas, no?
Ginapamangkot ko gani ikaw eh. Gusto mo nga magwa? Kay may katuan ako nga party buwas. Kag wala ko sang kaupod. Okay. Sige. Pulos big time ang mga bisita nga ari diri. Tipon-tipon din sa mga dalag ko ang mga negosyante sa pungsod. Kag sigurado, kamakita ko diri si Andre. Anika, palibuton ko nga akong panulog. O sisaon ko kung ari siya. Wala siya. Wala ko makita diri si Andre. Okay ka lang? Oo naman. Panulo ko, daw wala ka nag-enjoy. Nakaibalo ka naman. Nga wala ako maanad sa amo sining party. Medyo hindi ako komportable. Kinuyatan niyang kamot ko. Kinahanglan mo ni Lorena. Kinahanglan mo man nga magwa sang panalagsanan. Nakaibalo ako. Nga hindi inihusto nga lugar. Kag oras. Pero gusto ko nga mahibalan ang estado natin ito. Zian. Nakaibalo ako. Nagaupod na nga mo sang banas ang utod mo. Zian? Yes. Hindi ako magpati. Hindi man ako gusto nga paminsaron nga ginhimo mo ina. Maalam ka nga babae. Kag hindi ikaw ang tipo nga buhaton ng ginhimo ni Lucia. Ano? Nga Anong ginhimo ni Manang? Nakaibalo ako kung nga nagbusong si Lucia. Hindi ko pag-isiling nga husto o kung sala ang ginhimo niya. Madugay naman ako nga nagtanyag sang bulig sa iya. Sa imo. Pero mas ginpili niya nga nakahibalo ako nga hindi ka nawong kwarta. Kag hindi man nawong kwarta si Manang. Hindi nang buot ko silingon. Kung ginasiling mo, nga nakahibalo ka sa natabo, dapat nakahibalo ka man, nga hindi para sa kaugalingon lang niyang ginhimo niya. Apang, ang bugalisan ng ginapabansar mo all along? Oh. Anong gusto mo nga buhaton ko? Nagbiya ako diri sa pungsod. Kinanglan ko nga makaibalo sa matuod nga nagakatabo sa imo, Lorena. I love him, Zian. No. Wala mo siya ginhigugma. Ginahambal mo lang, ina. Kaya kinahanglan mo siya. Ginagamuhan ka lang. Tungod sa natabo sa utod mo. Kag siya nga ra sa luyo mo. Mas madali ang pilion siya. Tungod mas gamhanan siya. Kag may kwarta. No! Nagsala ka, Zian. Wala ko siya ginhigugma tungod lang sa kwarta. Ginhigugma ko siya tungod nakita ko ang matuod niya nga batasan. Kag bisan makaisa, wala niya ginhimo nga kasangkapan ng kwarta. I love you, Lorena. Kaganda ko nga buhaton ng tanan. Magbiya ka lang sa iya. Hatagi ako sang tsansa nga mahatag ang maayo nga kahigayunan sa imo. My God! Zian? Patuod ang inahambal ko. I'm sorry.
Apang hindi ko mahatag ang gusto mo. Tira ka na. Magwa ko diri sa hotel. Mapalapit na ako sa reception area. Hindi. Si Andre? Kung nakita man niya ako, kaupod niya ang iya mga ginikanan. Kagang babae na nakikita sa akon. Nakibot siya sa makita ako. Mahalin ako diriya. Magwa na ako. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa kasaysayan ni Lorena, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, bilanggo, sang kasing-kasing. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi, manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century Radio Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet.
and if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Nando, sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando, sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Ano ba lang natabo? Nga nadula si Wilbur sa hinali? Kagdiin siya nagkadto? Kung wala man lang sa may malay nga natabo, tani nagpaibalo siya sa akon? O kung hindi gani sa iya mga ginikanan? Apang hinali lang siya nga nadula, haw? Nga ayan? Ba? May nakita ko nga nagulag sa bayan nga to. Sa panulo ko. Daw sa punta to sang ikog. Dako nga ikog. Kuna mo, dako man niya sapat ang nagapanagiyasad to. Apang, ano nga sapat? Kakang kolor? Green? Berde? Ano nga sapat nga ang kolor? Berde? Manog? Ang dako kayo nga halo. Berde man ang iya kolor mo. Apang, kadako sad to nga pagkaikog. Ano gid ba lang sapat nga to? Malibot ako sa diin. Nakita kong ikog nga to. Na, diri ko nakita ang among nga ikog. Apang, wala man ako sa may nakita nga tao. Wala gid. Malinong di. Kag wala man sang sapat nga hari diri. Kuna mo, di na siya? Di na ang sapat nga to? Aya? Hala? Basi kung amo na siya nagtukob kay Wilbur? Nakapalagyo ako nga wala mabta ni Cameron. Kung maapiki ako, malumpat ako sa tubig, kag magsalom kag hindi na magbutwa. Wilbur, anak, pauli naman ay. Anong natabo sa imo? Si nanay, makaluluoy man siya. Apang hindi ako makapakita sa ila. Petra, malin na lang kita dire. Wala man dire si Wilbur. Mapatay ako kung wala na si Wilbur. Mapatay
Mamatay gid ako. Ngano ka man, hindi ka magambal sa amo sina bala. Makita gid naton siya. Makita gid naton si Wilbur. Oh, dali na. Nahinay lang, may basi ko makadalin aska. Ato na sila ni nanay. Naglakat na sila ni tatay. Kag nasubuhan na ako magtulok sila. Pero ambot ko nga nagnangin dragon ako.